Mablanco Hoover, Lunes kita, Marso 13, tuig 2023. Sa mga nagapanguna nga mga balita, Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Palomo nag-request sa mga ahente or agent corporation nga nag-operate sa Iloilo sa listahan sa mga legitimate agents. Sa dugang pa nga mga balita, Mayor Jerry Treñas sa pinangakigan ang mga na-late sa Infrastructure Development Committee meeting. Nagapakita ginamang kuno sang pagka-responsable. Sa dugang nga mga balita, istorya legal. Ano ay hansa karon ang estado ni Congressman Arnulfo Teves Jr., ni Kuya Arnie, ni 3rd District Negros Oriental Congressman Arnie Teves. Matapos nga may mga kaso na nga nagahulat diri sa iya, kagaini siyang isa pa sa mga ginapatihan mastermind sa Pamplona Massacre. Makabig wala ini nga fugitive. Modernization o jeepney modernization na program update. Anong latest kag mga daan nga uniforme sang kapulisan sa ICPO ginpangguba? Tinutuyo para hindi magamit sang malain siniyang mga may tuyo or may malain nga buko. Muni madalakuan ng mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombo Aray sa Udo. Detalye sini balikan ta matapos ang Bombo Network News. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma. Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Marso 13, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ilang kumpanya pa ng langis nag-anunsyo na ng kanilang ipatutupad na dagdag bawas dito pa rin sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ang 5 security detail na hindi nag-duty sa araw ng pagpatay kay Governor Degamo, pinagpapaliwanag. Ang Philippine National Police naman tiniyak na walang mangyayaring cover-up sa kanilang investigasyon ukol dito. Mga chopper naka-standby na rin upang tumulong sa operasyon ng mga sundalo doon sa Negros Oriental. Samantala, ang sitwasyon sa nasabing lalawigan nananatiling normal sa kabila ng mas mahigpit na seguridad na ipinatutupad sa lugar. Ayon yan sa Philippine National Police. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tinunghayan naman itong paglagda ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng National Intelligence Coordinating Agency at itong National Grid Corporation of the Philippines para yan nalabanan po ang cyberspace attacks. Halos 100,000 individual apektado ng oil spill sa Oriental Mindoro ayon sa gobyerno o gobernador ng lalawigan. Ito namang Guimaras or Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival 2023 formal nang binuksan ngayong araw. At sa ating entertainment balita, Everything Everywhere All at Once movie humakot ng iba't ibang awards sa 95th Oscars Academy 2023. Queen of Latin Music na si Shakira nagtala naman ng 14 na Guinness World of Record sa kanyang career. Sa ating pong international news, ang North Korea nagsagawa ng submarine test or itong submarine missile test. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Mayroon pong good news at mayroon namang bad news para sa mga motorista bukas. Nag-anunsyo kasi ang ilang kumpanya ng langis ng kanilang ipatutupad na adjustment sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ang Pilipinas Shell at Sea Oil magpapatupad po yan ng ₱1 po na aumento sa kada litro ng gasolina. Habang may rollback naman sa kerosene na nasa 60 centavos kada litro. Mayroon namang kakapinanggot lamang na rollback sa diesel na nasa 10 centavos ang kada litro. Epektibo ang paggalo ng presyo ng mga produktong petrolyo ng naturang mga kumpanya dakong alas 6 ng umaga yan bukas. Ang oil price adjustment ay karaniwang inaanunsyo tuwing araw ng Lunes at ipinatutupad naman kinaumagahan o sa araw ng Martes.
Samantala, kumuha pa tayo ng iba pang mga report mula sa labas ng ating himpilan dahil ang 5 security detail na hindi nakapag-duty sa araw ng pagpatay kay Digamo pinagpapaliwanag habang ang Philippine National Police tiniyak na walang nang mangyayaring cover-up sa kanilang investigasyon ukol dito. Nasa Campo Crame si Bombo Aika Nunez. Pinagpapaliwanag ngayon ng Philippine National Police ang 5 security detail ni Ayan, balikan natin mamaya si Bombo Aika dahil itong Philippine National Police ay mayroon ng naging pahayag kaugnay pa rin dito sa 5 security detail daw. Hindi naka-duty noong naganap itong insidente. Yung detail na yan, yung security detail po ay para po yan kay Governor Ruel Digamo ng napaslang or isinagawa itong naturang krimen doon po sa kanyang bahay habang inihahanda itong mga ayuda para dito nga sa kanilang mga kababayan. Balikan natin si Bombo Aika Nunez. Bukas ay nakatakdang humarap ang 5 security detail sa House of Representatives upang magkaroon ng chance na maipaliwanag ang dahilan ng kanilang hindi pag-duty noong March 4, 2023. Kaugnyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. We are calling itong 5 na personnel na sinasabi na security detail ni Governor Digamo. Likewise, we are also calling the PD and the Regional Director of PRO7 to give us or to enlighten us on what transpired. Bakit nga wala sila sa during that incident na nangyari yung kay Governor Digamo. Accounted naman sila. That's why pinapatawag natin sila rito because they are also part of the member that will be facing the House of Representatives tomorrow. Itong mga security detail umano ay personal na pinili ng gobernador. Samantala, binigyan diin naman ni Police General Azurin Jr. na walang mangyayaring cover-up sa isinasagawang investigasyon. Aniya, isang gobernador ang nawala at titiyakin umano ng Philippine National Police na mahuhuli ang mga sangkot sa pagpaslang. Narito pa ang kanyang karagdagang pahayag. Is not part of the ongoing investigation. We lost Governor Digamo, so hindi ho tayo magko-cover up dito. Kung sino yung tatamaan. Initially kasi ang dyan is the 5 personnel na sinasabi na security ni Governor Digamo. Ito ay siya mismo ang namili. Kilala niya itong mga ito. And siguro they have to explain nga bakit but usually kasi yung 5 na yan may rotation kasi yan hindi naman ibig sabihin na everyday yung 5 na yan ay magre-report for duty. Sa ngayon, ang peace and order naman raw sa Negros Oriental ay in control at tuloy-tuloy naman ang business ng mga tao doon. Nagsasagawa lang umano ng kalat-kalat na checkpoints upang masiguro ang seguridad ng lugar, kaugnay na rin ang isinasagawang hot pursuit. Malaki naman ang kumpiyansa ng Philippine National Police na mariresolba ang kasong ito dahil anila bantay sarado ang exit areas ng nasabing probinsya. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung mga chopper naka-standby na rin daw upang tumulong nga dito sa operasyon ng mga sundalo doon sa Negros Oriental. Oriental po, kaugnay pa rin yan sa pagpaslang dito sa gobernador ng naturang lalawigan. At may report ang Bombo Radio Bacolod. Nakarating na ang mga sundalo sa mga bayan sa lalawigan ng Negros Oriental kung saan sila ay dineploy kasunod ng assassination ni Governor Ruel Digamo. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Lieutenant General Benedict Arevalo, Commander ng Armed Forces of the Philippines Visayas Command, hindi ito makakapagbigay ng bilang ng mga sundalong idinagdag ng Visayas Command sa Negros Oriental, maliban sa special unit na ipinadala sa lalawigan. Nagpadala din ng augmentation ng mga batalyon sa ilalim ng 306
2nd at 303rd Infantry Brigade. Ayon kay Arevalo, ang karagdagang mga sundalo ay dineploy sa 1st at 2nd District ng Negros Oriental dahil ito ang nakikitang nangangailangan ng dagdag na puwersa. On standby na rin ang mga choppers ng Philippine Air Force bilang pagsuporta sa kanilang operasyon kasama ang Philippine National Police. Ayon sa Visayas Command Commander, malinaw sa utos ng Pangulo na tutulong sila sa pagsuppress ng criminal activities sa Negros Oriental upang maibalik ang peace and order. May assessment na rin kung may banta sa buhay ng iba pang local officials sa nasabing lalawigan upang sila ay maprotektahan kung meron man. Ayon sa Army official, nagkakagulat ang brutal na pagpatay kay Governor Ruel Digamo, kaya't nauunawaan nito ang reaksyon ng mga tao na matakot, kaya't nag-utos ang Pangulo na muling maging tahimik ang lalawigan. Umaasa naman si Arevalo na maging maayos na ang sitwasyon sa Negros Oriental, kaya't kanilang tinitiyak na kanilang magagampanan ang trabaho. Doon ka sa District 1 and District 2 ng Negros Oriental, doon naman makita natin medyo kailangan man-deploy ng tropa. So doon muna tayo. And then our choppers are also standby in support of yung kanilang operations yan with the police. Definitely, the situation will just become better. And then tayo naman ay patuloy na susuporta dito sa law enforcement operations nga dito na binulunsad dito sa Negros Oriental. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inihayag ng Philippine National Police na nananatiling normal ang sitwasyon sa lalawigan ng Negros Oriental sa ngayon. Sa kabila ito ng mas mahigpit na seguridad na ipinatutupad ng mga otoridad sa lugar, kasunod na rin ng pamamaslang kay Governor Ruel Digamo, alinsunod na rin sa utos po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Redico Maranan, batay sa pinakuling overall assessment na iniulat po sa kanila ng Police Regional Office Region 7, ay nananatiling normal itong takbo ng pamumuhay ng mga tao sa lalawigan at tuloy-tuloy din anya ang mga negosyo doon. Anya, tanging ang kaibahan lamang sa sitwasyon doon ngayon ay ang dagdag na checkpoints na itinatag ng Philippine National Police at ang Armed Forces of the Philippines para kontrolin ang pagpapatupad ng kapayapaan at kaayusan sa lugar. Kung maalala itong nagdaang Biyernes lamang, nagsimula na itong Department of National Defense o DND na magpadala ng sundalo sa Negros Island upang tugunan ang umano'y lawless violence sa lugar at gayon din ang pagbabalik ng kapayapaan sa lalawigan matapos itong madugong pamamaslang kay Digamo at 8 iba pang individual. Ito ay binubuo ng 6 na Army Battalions na i-deploy sa 3rd at 2nd District ng Negros Oriental, habang mayroon ding ipinadalang 50-man Light Reaction Company sa naturang lalawigan. Nagpatupad na rin po ang Negros Oriental Provincial Police Office ng Janban sa nasabing lalawigan. Samantala, kumuha po tayo ng iba pang update mula sa Palasyo ng Malacanang dahil si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tinunghayan ang paglagda ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng National Intelligence Coordinating Agency at National Grid Corporation of the Philippines para labanan ng cyberspace attacks. Agrisolon, isinusulong naman na gawin ng permanente ang Kadiwa stores na nawagan sa Kongreso na ipasa na ang Kadiwa Bill. Pakinggan natin ang ibang mga detalye na yan mula kay Bombo Annalise Soberano.
Naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na lalo pang lalakas ang depensa ng bansa sa cyberspace kasunod ng paglagda ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA at National Grid Corporation of the Philippines. Ang paglagda sa nasabing kasunduan ay pinangunahan ni NICA Chief Director General Ricardo De Leon at NGCP President at CEO Anthony Alameda na personal tinunghayan ng Pangulong Marcos kanina sa Malacanang. Binigyang diin ng Pangulo mahalaga ang nasabing hakbang para maprotektahan ang ating cyberspace at mapigilan ang anumang cyber attacks. Sa ilalim ng Memorandum of Understanding, ang NICA ay may tungkulin na pagsamasamahin ang mga nakolektang impormasyon batay sa Intel report mula sa iba't ibang instrumento ng gobyerno. Gagawa sila ng pagsusuri, pag-collate ng data at magrekomenda ng mga aksyon na sa pag-iingat sa mga asset ng transmission ng NGCP. Ang NGCP naman sa kabilang banda ay maaaring magbahagi ng mahalagang impormasyon sa mga issue sa seguridad na may kaugnayan sa enerhiya at magbigay ng technical na payo sa National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Sa pamamagitan ng nasabing kasunduan, nangako ang NICA na ibigay sa NGCP ang nakuha ang Intel report upang suportahan ang proteksyon ng mga power transmission asset na pinapatakbo ng NGCP sa buong bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. There have been fears that the involvement of any foreign entity in our power transmission system would present a security threat to the Philippines. Well, this is a very good step towards answering that challenge. It is but one step because we are continuing to do this not only with NGCP, but we are developing our cyber systems so that we are secure and so that the data that we need to collect and to disseminate is available to us, and we are able to do and handle that data in a secure fashion without the risk of it being used somehow against the Philippines. Samantala, isinusulong naman ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee na gawin ng permanente ang Kadiwa Stores na isa din sa priority program ng Pangulong Bongbong Marcos. Ipinananawagan din ng mambabatas na pagtibayin na ng Kamara ang Kadiwa Bill dahil isa ito sa nakikita niyang win-win solution ngayong mataas pa rin ang inflation. Una nang inihayag ng Pangulo na target nito na magtayo ng mga Kadiwa Stores sa iba't ibang bahagi ng bansa para mas mainapit ito sa mga consumers. Ang House Bill number 3957 o ang Kadiwa Agri-Food Terminal ay naglalayong i-institutionalize ang programa na may inisyal na 25 billion pesos na pondo para sa Department of Agriculture na siyang magtayo ng Kadiwa Agri-Food Terminals sa bawat local government unit ng bansa. Hiling ng Agrisolon sa mga kapwa mambabata, simula na itong talakayin para mapagtibay na. Naniniwala kasi ang mambabatas na ang pagtatayo ng permanenteng Kadiwa store sa buong bansa ang siyang tugon sa nararanasang food crisis. Anya, makakatulong ito para mas maging stable at mura ang presyo ng pagkain dahil ang mga produkto ay direkta sa mga producers. Bombo Anari, Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Itong Everything Everywhere All at Once movie, humakot daw yan ang iba't ibang awards sa 95th Oscars Academy 2023. Habang itong Queen of Latin Music na si Shakira nagtala naman na 14 po yan na Guinness World of Record sa kanyang karira. At may bong detalye si Bombo Chill Emprido. Yes mga kabombo at ka-Star Nation, humakot ng iba't ibang awards sa 95th Oscars Academy of 2023 ang Everything Everywhere All at Once movie, kung kaya naman iba't iba rin ang awards na na-receive din ng mismong film na ito. Ang sci-fi movie na umiikot sa kwento ng imigranteng pamilya na nakikipaglaban sa parallel universe at mga interdimensional villains. Una nang humakot ng awards ang pelikula sa ginanap na Producers Guild of America na nakakuha ng Best Film
at Best Producers. Narito naman ang full list ng 2023 Oscars winners na lumakad sa champagne carpet ngayong taon. Nakuha ang Best Picture ng All Quiet on the Western Front, Avatar: The Way of Water, The Banshees of Inisherin at Everything Everywhere All at Once at marami pang iba. Nakuha naman ni Martin McDonagh, Daniel Kwan, Steven Spielberg, Todd Field at Ruben Östlund para sa Best Director, at para naman sa Best Actor, nakuha naman ito nila Austin Butler, Colin Farrell, Brendan Fraser, Paul Mescal at Bill Nighy. Sa Best Actress naman, nakuha nila Kate Blanchett, Ana de Armas, Andrea Riseborough, Michelle Williams at Michelle Yeoh. Best Animated Feature Film winner naman ng Guillermo del Toro's Pinocchio at Best International Feature Film winner ang All Quiet on the Western Front. Successful naman ang isinagawang awarding at walang aberya na naganap kumpara nung nakaraang taon. Samantala, nagtala ng 14 Guinness World of Records ang Colombian singer ni si Shakira o Shakira Isabel Mibaracripol sa totoong buhay. Ang kanyang kantang Busy RP Music Sessions Volume 53 kasama ang Argentinian DJ na si Bizarrap ay patungkol sa pakikipaghiwalay niya sa dating asawa na si Gerard Piga. Matatandaan na kinilala si Shakira sa kanyang mga Latin pop music at pinangalanan ng New York Times na The Titan of Latin Pop para sa kanyang leading at outstanding genre sa loob ng mahigit 3 dekada. Nakamit din ng nasabing kanta ang 14.4 million streams sa loob ng isang araw at 80.6 million streams sa loob ng isang linggo. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sino pa ang mga balita itong kapalpakan sa prioritization daw ng vaccination, malaking dahilan kung bakit ito nga nasayang ang milyon-milyong COVID-19 vaccines. Ma-report si Bombo JC Galvez. Naniniwala si Senator Francis Tolentino na malaking dahilan ng pagkakasayang ng milyong-milyong COVID-19 vaccines ang kapalpakan sa prioritization ng mga babakunahan at pamamahagi nito. Sinabi ni Tolentino, chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, na may mali sa estratehiya para sa alokasyon ng bakuna kung saan ang mga healthcare worker ang A1, senior citizen naman bilang A2 at mga individual na may comorbidities bilang A3. Ipinaliwanag ni Tolentino na posibleng sa simula pa lang may mga lugar na nabagsakan agad ng maraming supply, subalit hindi naman malaki ang populasyon ng priority sectors. Iniyag din ni Tolentino na dapat magtulungan ng Department of Health at Department of Environment and Natural Resources o DENR para makasolusyonan ng problema ng bansa sa information dissemination at pag-aaksaya ng bakuna. Sinabi pa ng mamabatas na ang Department of Health ay maaaring magsagawa ng isa pang malawakang information campaign, roll-out vaccination para sa mga bata at magkaroon ng akibat sa iba pang mga programa tulad ng 4Ps o ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni Senator Francis Tolentino. One thing that struck the committee during the last hearing, February 21, 2023, was the current ability of our government, specifically the Department of Health, with the assistance of the Department of the Environment and Natural Resources, on what to do with the current expired and even utilized vaccines. Ang nakalagay lang po sa protocol ninyo, ano yung gagawin dun sa mga hiringgilya na gamit na, and I'm referring to a Department of Health Circular 2021-0436 dated September 15. Ang bahagi ng payag ni Senator Francis Tolentino. Sa pagtatapos ng pagdinig ng Huwebes, kinumpirma ni Department of Health o DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na posibleng umabot sa 60 milyong COVID-19 vaccine ang mag-expire sa katapusan ngayong taon. Babala ni Tolentino na maaaring dumami pa ang bilang nito sa mga susunod na buwan dahil marami pa ring ayaw magpapakuna laban sa COVID-19. Muling hinimok ni Tolentino ang Department of Health na pag-aralan ng mga estratehiya sa pagbabakuna at bumalangkas ng mga hakbangin upang mas mahikayat pa ng marami na magpabakuna, lalo na ang booster shots. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ilinaw po ni Philippine Coast Guard spokesman Rear Admiral Armand Balilo na walang nakitang paglabag ang kanilang tanggapan sa pagtawid ng lumubog na MT Princess Empress sa Verde Island Passage.
Kasunod ito ng pagkwestiyon ng ilang opisyal mula sa Oriental Mindoro sa pagdaan ng malaking cargo vessel sa maliit na bahagi ng karagatan. Ayon kay Balilo, bagamat may mga nagsusulong na ilipat ang ruta ng mga barko sa mas malawak na bahagi ng karagatan, nananatili pa man itong proposal at wala pang ganap na kautusan para maiba ang ruta ng mga sasakyang pandagat. Nakahanda naman silang ipatupad ang anumang pagbabago basta may basihan itong kautusan mula sa mga kinaukulang tanggapan. Una nang hiniling ng lokal na pamahalaan ng Oriental Mindoro na alisin sa ilang bahagi ng kanilang probinsya po itong daanan ng malaking barko upang mabigyan ng prioridad ang pinalakas nilang kampanya laban pa rin dito sa turismo. Pero dahil sa pagtagas po ng langis, pinaniniwalaang malaking kalugihan ang dulot nito sa tourism industry sa naturang lalawigan. Samantala, kumapo tayo ng ibang mga balita dahil batas kinakailangan para maresolba ang issue ng comfort women na naging biktima ng sexual slavery noong World War II. Ayon niya kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Narito ang report ni Bombo Victor Liantino. Bombo Gerald, Bombo Aika, pinigindiin ng Department of Justice na kinakailangan, yes Bombo Mars, pinigindiin ng Department of Justice na kinakailangan ng isang batas na tutugon upang maresolba ang matagal ng panawagan ng mga comfort women na mabigyang hustisya ang pang-aabusong sinapit nila mula sa kamay ng mga Hapon noong World War II. Sa isang pahayag, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na makikipag-usap ito sa Senado at Kamara tungkol sa kinakailangang legislasyon upang maibigay ang full reparation na matagal nang hinihingi ng mga kababaihan na nakaranas ng pang-aabuso noong panahon ng Hapon. Aminado ang kalihim na wala pa talagang batas para sa mga biktima ng sex slavery o mas kilala sa tawag na comfort women. Sa kabila nito ay siniguro naman ni Remulla na magagawa nito ng paraan sa lalong madaling panahon. Sinabi pa ni Remulla, ang pagtugon ng gobyerno sa claim ng mga biktima laban sa Japan ay bahagi lamang international obligations that we have, and that's history and something that is common to most known to us. And ang sense naman dyan, siyempre, you never want justice to be too late kasi kaunti ilan na lang nabubuhay sa kanila. Kaya sana mahabol pala. Yan ang bahagi ng naging pahayag ng kalihim ng Department of Justice. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Daang baboy naman isinailalim sa kalig ang itong pagsunog sa lungsod ng Karkar sa Cebu, dahilan po yan dito pa rin sa African Swine Fever. At nasa linyang Bombo Radio Cebu. Nagpapatuloy ngayon ang pagsasagawa ng kaling sa 3 barangay sa Karkar City, Cebu, kung saan nakumpirmang mayroong African swine flu. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Police Lieutenant Colonel Ardioleto Cabagnot, ang hepe ng Karkar City Police Station, sinabi nito na posibleng maraming baboy ang kukunin ngayong araw ayon sa listahan ng mga natukoy na barangay sa lungsod. Dagdag pa nito na ang kaling ay pinangunahan ng Veterinary Office, gayon din na mga kinatawan ng Kapitolyo, at sapat lang ang mga pulis para magbigay ng seguridad. Inihayag ng opisyal na mayroon silang 5 quarantine checkpoints kung saan mahigpit nilang sinusuri ang mga dokumento ng mga buhay na baboy na dumadaan sa kanilang lugar. Tinukoy din ito na walang makapasok na buhay na baboy o produkto ng baboy sa lungsod ng Karkar. Gayon din ang pagbabawal sa paglabas ng mga ito sa iba't ibang lugar. Kung matatandaan, una na silang nagsagawa ng kaling noong Sabado, Marso 11, kung saan daan-daang baboy ang kanilang isinailalim. Gayon pa man, tiniyak ng nabanggit na hepe ng pulisya na manageable ang sitwasyon ng lungsod ng Karkar. So far sa record namin na ano ng tauhan ko, nung isang gabi, mga mahigit 100, umabot na sila na almost 5 a.m. ng umaga bago sila nakauwi. Kagabi naman, nabot sila 10 na lang kasi nga kukunti lang yung barangay na naka-schedule na unang
nila yung clear. Yung role talaga natin dito sa PNP na sinisigurado natin na yung security, karoon ng mga gulo, iniiwasan natin na magkaroon ng tawag dito ng tension doon sa tawag sa may-ari ng mga baboy at dito sa mga government. Inggan si Police Lieutenant Colonel Ardioleto Cabagnot, ang hepe ng Carcar City Police Station. Live mula dito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News. Bombo Charmaine Balinget para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 27 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Guimaras para Regatta Festival 2023, formal nang binuksan. Ayon yan sa nasabing lalawigan. Narito ang report ng Bombo Radio Iloilo. Formal nang binuksan ang Iloilo Guimaras para Regatta Festival 2023, ang binansagang biggest sailing festival sa buong Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. John Lex Espinosa Bayumbong, chairman ng Parao Regatta Festival sa ilalim ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated, sinabi nito na magtatagal ang aktibidad ng 1 linggo kung saan nagsimula na ito kahapon at magtatapos sa linggo, Marso 19. Tema ngayong taon ang Sailing Through the Waves of Ilonggo Traditions and Progress. Ayon kay Bayumbong, kabilang sa mga abangan na aktibidad ay ang Parao Sailboat Competition, Slalom, Lighted Paraos at Sinamba Regatta. Maliban dito, aabangan rin ang Best Tasting Lechon kung saan pasarapan ng liver sauce at presentasyon. Kakasimulan pala natin yung Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival 2023. And then it's, after we depart the Parao, we'll be having our bucket events, which are the Parao Sailing Competition, the Pintatawo, the Lechon Contest, and at night around 5 to 6 p.m. we'll be having our awarding ceremony together with our lighted Parao that will be displayed around the coastal of Arevalo Villa. Si Mr. John Lex Espinosa Bayumbong. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Etchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Under the time, 20 o 31 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Mga kabombo, 8.5 million na pesos total prizes nationwide ang pabuenas or ining pabuena mano para iya sa inyo sa Buena Mano Salvo Part 17 promo sang Star FM kaga Bombo Radio. Maganaog sang libo-libo nga premyo adlaw-adlaw halin Lunes tugtong Biyernes kag bantayan man kada Sabado ang aton barangayan sa diin magapanigay kita sang draw mismo sa barangay nga aton napilian. Tama kapos magpasakop, magbaka lamang sa mga sponsor products kag tipunon ang proof of purchase. Isulod ini sa puti nga sobre ang required nga proof of purchase kag sagwa sa sobre isulat ang pangalan, address, signature o konpirma, contact number, pangalan sa proof of purchase, week number, promo title, kag i-care of ini sa Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog ang inyo entry sa malapit nga designated drop-box centers sa inyo lugar o kon mismo sa istasyon sang Bombo Radio kon Star FM. Hindi lang 1, 2, 3, 4 o kon 5 ang pamaagi kag tsansa nga magdaog sa promo. Mga pamaagi kag tsansa nga magdaog, yari, listen closely sa aton sini nga mga kabombo. Kada adlaw, Monday to Friday, may lawagon sini nga 3 ka mga winners sang tag 500 pesos cash kag transistor radio nga hindi fixed dial. Ang radio may flashlight, may LED light, pwede sa kuryente, pwede man sa battery, rechargeable, kag may sticker pa sang Bombo Radio.
Ikaduha nga pamagi, may special prize pagid halin sa Silver Swan sa mga entry senders nga naggamit sang proof of purchase nga Silver Swan soy sauce. Sa daily winner nga makadala sang fixed dial radio, makabaton sang additional dugang nga 500 pesos cash on top sang regular price. Sa barangay draw naman kada Sabado, may napulo ka mga winners. May 8 ka winner sang tag-1,000 ka pesos kada isa, kag 2 ka winner sang 500 pesos o kun 500 para naman sa Video Okay Challenge. Sa Grand Draw, may guaranteed prizes per area. First prize, 15,000. Second prize, 10,000. Kag third prize, 5,000 pesos. Sa Grand Draw, may 4 ka mga regional winners nga magabaton sang tag 50,000 pesos nga magahalin sa NCR or National Capital Region, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Sa Grand Draw naman, may 5 ka mga regional winners nga magabaton sang tag 1,200,000 nga additional prize halin sa Silver Swan sa NCR o National Capital Region, North Luzon, South Luzon, Visayas, kag Mindanao. Kag sa Grand Draw, may magadaugman sang 1 million pesos. Ang deadline sa paghulog sa entries kada Biyernes na 6 sa kasisidmon. Ang malawagan nga winner, may 24 oras lamang nga mag-claim sang premyo. Kung hindi mag-claim ang premyo, magalawag sang panibag-o sini nga winner. Sa aton barangayan, i-announce namon kada simana ang barangay nga bisitahon kag hiwatan sang promo. Magapanigayin kita sang raffle draw, Video Okay Challenge sa covered court o kun gym sa aton venue kada Sabado. Ang aton draw gina-supervise gid sang FDA representative or Food and Drug Administration. Bangod ang promo sa Bombo Radio, hindi hokus-pokus, kag tanan nga winners, lihitimo. Ano ba lang mga sponsor products? Bantayan sa aton sinipaday niya nga pagpalayag sa gihapon diri sa Bombo Hanay sa Udo. Oras sa Bombo Radio, Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 12. Sang damlag lang, ginpasakan sang kaso Marso 7, ginpasakan sang kaso nga murder. Si 3rd District Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr., si Congressman Arnie Teves. May kantanan sa pila ka mga nagklanabo nga krimen nga as per the complaint sa kaso, siya ang sa likod. Sining nasambitan karon iya nga pagpamatay. Ini after mga kabombo nga natabo ang March 4 Pamplona Massacre. Ngagin kamatay isang 8 ka mga sibilyan kag lakip na diri si Governor Ruel Digamo, ang gobernador sang Negros Oriental. Right after or the day after sining Pamplona Massacre ng pagwa sa official statement, si Congressman Arnie Teves ngayara siya sa US sa luwas sang pungsod. Kay nagapabulong ini siya sang iya sining ginabatsyag, nagapa-stem cell ini siya kuno. And then, sa ton sinima kabombo, as per pag-follow up man naton, natukiban niya last week, sang Friday, though March 10 bala to, pwede ko magsala, nag-expire na ang leave of absence niya, sa House of Representatives sa aton sinima kabombo. So ginalauman nga by the next day, mabalik na siya. Pero tub-tub subong, why payasang information nga nakabalik na sa pungsod Pilipinas si Congressman Arnie Teves. And then may mga following operations pa conducted by the CIDG, PNP, Armed Forces of the Philippines, kag pila pa ka mga law enforcement agency nga kung saan pinangsulod ang 4 sini ka mga ginapanag-iyahan niyang propiedad kag nakuhaan pa sang armas. Now, we would like to know ano ang estado karon ni Congressman Arnulfo Teves. We have on the line aton sini nga bombo abogado si Attorney Noel Palomado. Attorney Palomado, sir, good afternoon. Welcome sa Bombo Hanay sa Udto. Kaupo nimo si Bombo Cham. May dayad nga ugto, Bombo Cham, may dayad nga ugto sa tanang nga nagapamati, nagabantay sa atong programa diri sa Bombo Hanay. Alright. Yes, attorney, na pag-igangot kikita sa imo agud may ibaluan naton ang pila naman ka mga aspeto legal regarding karon sa kay Congressman Arnie Teves sa sining mga kaso karon nga kung saan may gin-file nga complaint sa iya sa Department of Justice.
and then isa siya sa mga ginatag karon as the mastermind sa sining Pamplona massacre. At the same time, gin-operate na, gin-serbihan sa search warrant ang iya sining puluyan, and it so happened nga nag-expire ng iya sining leave of absence kag ginalauman nga by sang March 11 pakuntani. Now, nakabalik na siya sa pungsod Pilipinas. Right now, ano ang estado ni Congressman Arnie Teves sanding sa aton sining layi, Attorney Palomado, sir? No, ang ato nahibala, no, although napuhag kita sining news, no, sa pagpatay ni Governor, no, incumbent Governor Ruel Ragay Digamo, no, that was on March 4, no, last week. Ano ba lang estado subong sang mga kaso na kung may ara man gin-file against Congressman Arnie Teves, no. Ang ato nahibaluan na Bombocham, ang iya kaso, no, that was just filed recently, no, atong multiple murder case niya, ato pertains to the alleged, no, involvement niya sa pagpatay, I think in 2019, no, yes, of a board member and some other people, no, nga ginapatuhoy sa iya, no, ginapabangod abi kay Congressman Teves, no. Amo so far amo pa lang tong kaso niya, no. Kung may kaso man, that was just filed sa piskalya, it will still undergo some preliminary investigation. Atong first case nga sa iya sa board member po, Champ. And just recently, gin-raid ang iyang mga panimalay. I think 5 kabalay niya dito sa Negros Oriental ang gin-raid, no? Kay nabaluan naton, previous nira Bombo Champ, may mga licensed firearm ni siya, no? Licensed firearm siya. And wala ging renew, no? Wala ging renew, I think sang PNP ang iyang mga lisensya sa mga armas niya. That's why ging raid ato ang 5 kabalay. And it was found out during the raid, no? May mga madamo nga klaseng armas nga nakuha sa iyang panimalay, no? That is by virtue of a search warrant, no? That is the second case siguro, Bombo Champ, no? Kay daw mga 5 kung anong katao dito sa panimalaya ang gindakop man, no, for illegal possession of firearms and explosive, no. Nahanungod sa ini nga kaso sa pagpatay kay Governor Digamo, ari pa ni sa kwan subong sa, I think it was still with the investigating arm of the government, NBI CIDG, no. I would understand the Bombo Champ na wala pa ini ma-file, no, sa korte. That is still gathering parang sa ebidensya, and eventually kung matudlo gidman based on evidence abi magather nga may involvement si Congressman Arnie Teves sa pagpatay kay Governor Digamo, that would be the time nga i-preliminary investigation man ini siya. So nakita naton may kaso siya nahauna atong sa kay board member, may ara siya sa iya nga illegal possession of firearms and explosive. Kag eventually, kung matapos ang investigasyon kay Governor Digamo, kung makita na may involvement siya dira Bombo Champ, then a third case would be filed against Congressman Teves. Okay, but right Bombo now, Champ. Attorney, ano pa lang ini, complaint pa lang. Maagi pagin ini sa proseso until such time ngati makita na bisang probable cause kag i-issue ang warrant of arrest. Sa karon iya, Attorney, kay ginalauman kung tani nga mapauli na si Congressman Teves, pero why pa siya makapauli? May liabilidad bala ini siya as of this time, Attorney Palomado, sir? So para Bombo Champ, may complaint pa lang sa piskalya sa una nga kaso, no? Eventually sa iya illegal possession siguro kay may gindakop dito nga anom yang nga tawo, ang akong pagpati nga may ara naman sang reklamo siya, complaint pa lang, no? Sa ikatatlo sa pagpatay kay Governor Digamo, I would think, Bombo Champ, na wala pa sang reklamo ini, no? Nga gina-involvar nila si Congressman Teves. Although may mga extrajudicial confessions ang isa kung duwa sa apat sa to kung 5 sa to nga nadakpan nga ginatudlo nila, no, si Congressman Teves. But as of now, wala pa sang basihan
kung magpuli gid man siya kay nag-expire ang iya to nga travel leave, no? Ang iyang leave of absence dito kay nagpa-Amerika siya. When he would come back sa aton pungsod Bombocham, I don't think there is a legal ground to arrest him, no? Kung na pamangkot sa aton mga tagpalamati dira kung pwede siya arestuhon, there is no basis now, no? Kay wala man sang standing warrant of arrest so far, no? Si Congressman Tebes kay ato pa lang mga reklamo pa lang ato Bombocham sa piskalya, no? It would still undergo sang regular preliminary investigation. Kag kung ma-file ang kay Digamo case sa Bombocham, it would still, no, undergo sang preliminary investigation. Ang mga aligasyon dito Bombocham nga siya kunong mastermind, no? Mastermind si Congressman Tebes. We know for the fact Bombocham nga ang ilatsuri sa mga investigating government officials naton conspiracy, no? But silingon Bombocham may pulo ka tawo nga nag-atake dito, nag-assault dito sa balay niya. Kag gimpamatay ang gobernador, lakip ang 8 nga nadalahig dito. And sila kuno, no, base sa mga nabatian naton sa payagan na sa radyo nga ang mastermind santo si Congressman Tebes, no. So sa isa ka criminal like murder, criminal investigation Bombocham, may 3 kasahi sang principal, no, at nambal nato na 3 ka klase sang principal. Ang principal by indispensable cooperation. Ang dikto na tabo kung may pulo ka tawo dito involbar sa actual nga nagtiro patay sa mga sang governor kag ang iya kaupo dito sa balay niya, then those persons, no, ato nga mga respondente o kung akusado tawag naton, these are principal by direct participation, direkta nga nagpartisipar sa pagpatay sa siyam katawo. Ang kung ginatudlo nila by conspiracy, they were induced, no, by induction, they were induced o kung by reward or prize, imbaitan sila 10 milyones ni Congressman Tebes, then Congressman Tebes is a principal by induction. Kag kung may dikto man nga iban abi nga nagplano o kung atobi may mga lookout, no, dikto nga wala gid man nagtiro, then this can be considered a principal by indispensable cooperation. So sa subong ang nakita naton Bombocham, ang pulo nga ginatudlo nila na nagpatay, principal by direct participation, and Congressman Tebes by principal by induction. So subong amo ina ang tsuriya nga nakita naton nga pwede madala sa kaso si Congressman Tebes. But as I've said, Bombocham, this still, no, needs to undergo some regular, no, preliminary investigation. All right. So ang nasabata na attorney ang mga palamangkutanon sa aton sining mga kabombo kay ang iban din nagalaom nga ti ambal sila nga hindi na to magpuli si Congressman Tebes kay paghugpa pa lang sa airport madiparahan siya sa mga pulis pusasan ni sa dayon. So hindi gali amo sina ang sistema until such time nga may ara sang warrant of arrest. Amo na ang pagdakop or paglagas sa iya kag kumadakpan siya pusasan siya dalon siya yun sa prisuan. Granting for the sake of discussion, Attorney Palomado, sir, may ara na sang kaso, may probable cause na nadagdag ang warrant of arrest, pero wala diri si Congressman Arnie Tebes. Ara siya sa Estados Unidos sa diin man siyang nasyon. Paano naton ini or paano sa aton sin makapulisan ma-implementar ining mandamiento di aresto kon pananglitan ara na? Yes, Bombocham, matuuna mo pamangkot, no? Kung mag-abot bala si Congressman Tebes, dakpon siya, no? Siling naton kung wala sang mandamento de arresto, hindi mo pwede madakop ang isa katawo, no? Not unless that is a warrant of arrest, no? Kay tungod dikto siya sa Amerika, how can you arrest him, no? Remember Bombocham, no? Inang natawag naton nga extradition treaty, no? It is only, no, nga kung may ang aton Pilipinas, aton nasyon abi, may extradition treaty
sa isa ka pungsod, no? Pwede naton siya mapaaresto dito sa Estados Unidos kung di man to siya, no? Kag ipadala diri siya para sabat sang iyang ang reklamo sa iya. So sa subong kay kung mapuli gid man siya kag wala sang warrant of arrest, hindi mo siya pwede madakop. Kag kung may warrant of arrest na siya after may probable cause ng hambal mo kag may warrant of arrest na siya, that is the only time, Bombo Champ, nga mag-apply ang aton nasyon, sang aton gobyerno, sang extradition sa iya nga ipabalik kon di siya, dakpunto siya, kag ibalik di siya to answer the charges against him, Bombo Champ. Ang isa ka dako nga pamangkot dira, Bombo Champ, sa aton jurisdiction sa criminal cases naton, ang jurisdiction in all criminal cases is where the crime is committed, no? Kung sa diin bala na kumiter ang krimen, no? So kung ini nga krimen na kumiter sa Butang Tabi sa Negros Oriental, no? The cases should be filed in Negros Oriental, no? Kag kung diri man na kumiter Butang Tabi sa Iloilo, then the cases should be filed in Iloilo. The jurisdiction sa aton criminal system is only within the Philippine sa aton pungsod, no? Ang natabo diri, Bombo Champ, basi bala, no? Ang participation ni Congressman Tebes kay naglakat ni siya antes matabo ang krimen kay Governor Digamo, no? Basi mahambal to siya, Bombo Champ, nga sa iya dipinsa nga kung may participation gid man siya inang principal by induction nga nagsugo siya pagpatay, no? It was committed in the United States, no? So kung ang iya sugo sa iya pulo to katawo, butang tapulo katawo nga nagsulod sang balay ni Governor Digamo was made or committed in the jurisdiction sang US land, no? Dito ya binakomiter ang krimen nga to. Then I don't think, Bombo Champ, nga the crime was allegedly committed by Congressman Tebes in the Philippines because his inducement, kung sa diin ginsugo niya, ang iya pulo katawong patay kay Governor, was committed in the United States for which, Bombo Champ, wala sang jurisdiction ang aton Philippine courts, no? So manami ina bantayan, Bombo Champ, no? Ina nga isa ka anggulo sang layi nga kung if he is really a principal by induction, kag gi-induce siya when he was in the US land, no? I don't think he committed it within Philippine jurisdiction. I don't think the Philippine courts, no, o kung legal system has any jurisdiction over the person of Congressman Tebes. So isa balantayan Bombo Champ, posible, no, maging dipinsa ni Congressman Tebes kay masiling siya kung ako gid man abi nagsugo patay sa kay Governor, it was made when I was in the United States already, no? Kag kung nakomiter ko ato pagsugo, I don't think the Philippine government, no, would have any jurisdiction over him in this crime against Governor Digamo. Ina kon pananglitan maglabot kita sa punto nga sa Digamo case. Pero kung sa luwas sang pungsod, may other crimes siya nga may naserbihan sa warrant of arrest, just like sa murder sa board member kag pila pa to ka mga tao, and then the illegal possession, sarang man siya gyapon bala nga mapa-aresto dito sa iban sini nga pungsod, attorney? As of now, Bombo Champ, it was just filed, I think, last week, no? Atong board member nga ginpatay in 2019. It would still undergo a regular preliminary investigation wherein which si Congressman Tebes, kadang iya kapdanan sa nga gin-akusar dito, would still undergo preliminary investigation. Mapile pa sa Bombo Champ sa counter affidavit nila kang ebidensya, no? Yes. So not unless and until, no, if a full-blown preliminary investigation would be conducted and the finding of probable cause and the final issuance of a warrant of arrest, no, hindi mo pa na siya maparesto kung subong gid man abi o kung the next week magpuli dire si Congressman Tebes, Bombo Champ. So maagigit tanan ini sa proseso kaysa karon abi samtang nagaligad ang nagalipas ang mga inadlaw
may mga ginabantayan diri kag kalabanan ang tutok gid sa karon. Amo iya ang pag-ihibalo kung sino ang mastermind diri, of which nga tinalawagan na gani ang Congressman Teves, suno pa sa isa tuya ka mga suspitsado, although wala gid ma-specify attorney, no? Nga Congressman Teves lang. Pero why naman sa iban pa nga Congressman subong, si Congressman Arnie Teves man lang. So, amo ining isa sa mga ang paminsaron abi sang mga pumuluyo dire, dala emosyon nga ti sa amo sadto iya ka brutal nga sahi isang pagpang-atake kag pagpatay sa kay Governor Digamo. Ang ila sini nga ginasingitan hustisya, but in order nga malapot nato ng hustisya, may proseso gid ini nga ginaagyan. Attorney Palomado, sir. Yes, siling nato gani may preliminary investigation gid kita nga kinahanglan gid mag-agi, no? But as of now, wala pagidman. Although na lakip ang ngalan niya, naglutaw ini Bombocham, sangging interview bala nga kuan lang, nag-agi lang tong duwa ka ambush interview, akusado, no? As of now, wala pagidman magwa ang extrajudicial confession sang duwa nga to, no? Yes. Tagging, no? Ginatudlo si Congressman Teves as one of the as the mastermind, no, for the Digamo case, no. Kay wala pagidman gani magwa ang extrajudicial confession sang duwa ka mga nadakpan nga allegedly, no, nga nagpatay kay Governor Digamo. So ato ya gani ambush interview lang to sa duwa Bombocham, no. Yes, namit lang nga nila. So as of now, wala pagidman matapos ang investigasyon sang atong kapulisan, sang aton sambahin, sang aton sa gobyerno, kumbala eventually, no, dalon nila si Congressman Teves sa kaso sa pagpatay kay Governor Digamo. All right. So ang sigurado subong, attorney, nga kung magpauli si Congressman Teves, makaakto siya gyapon bilang representative sang 3rd District sang Negros Oriental. Kag sarang yaman nga maka-file man siya sang mga nagakaigo man sini nga sabat kon pananglitan nga may formal complaint na nga ihaboy man batok sa iya. Yes, Bombocham, no, ang kriminalya nga aspeto gina-file ina sa piskalya naton o kon sa ombudsman abe kon sa piskalya naton. Ang i-administratibo Bombocham ara na sa House of Representatives, no. May ara din sila nga committee, no, administrative hearing committee, kung bala pahalinon ikaw as congressman of the 3rd District of Negros, no. That would be another administrative hearing. Kumbala, pwede ikaw mapalin being a congressman or representative of the 3rd District of Negros Oriental. Ang nabahin naman sa criminal aspect ya, it would still, siling natong gani, maagi ina sa piskalya naton, no? Kung sa diin, maagi sang full-blown preliminary investigation po po siya. Alright. Sige. With this, Attorney Noel Palomado, sir, thank you so much sa paghatagman sang dugang siniiyang mga impormasyon kag ihibalo na tuhoy sa aspeto legal sining mga latest issue man karon, particularmente sa sining kay Congressman Arnulfo Teves. Salamat gid kag maayong hapon, Attorney Palomado, sir. Madamong salamat po Butcham kag mayadayat diwat nga hapon sa There you have it, si Attorney Noel Palomado aton siniiya nga bombo abogado. So kung sa pamangkot nga pwede makapauli diri si Congressman Arnie Teves sa pungsod Pilipinas, right now, pwede gid siya makapauli. Prisuhon sa bala, pusasan siya the moment nga magtapak ang tiil niya sa duta sang pungsod Pilipinas, ang sabat hindi pwede. Apisar nga may mga formal complaint nga gin-file batok iya sa kay Congressman Teves sa pagpatay sa tong 2019 sa isa ka board member kag pila pa ka mga personalidad, magasaka pa dito sa piskalya. I-determinar pa dito sa aton sini nga mga kabombo kung bala may probable cause. Now, sabahin naman iya sang illegal possession of firearms sa aton sini nga mga kabombo. Still, magaagi ini sa nagakaigo karon iya nga proseso sa aton sini nga mga kabombo. Sa karon wala pa sang formal complaint nga gin-file batok iya sa kay Congressman Arnulfo Teves Jr.
kon sa Pamplona, kun angot naman iya sa Pamplona massacre. Angot abi sa pagpatay sa 8 ka iban pa kag sa kay Governor Ruel Digamo. Sa karon ining mga informasyon katulad ng lamang sa pagtumod nga Congressman Teves ang mastermind sa aton sini nga mga kabombo, tibisan judicial affidavit gani isang duha sini ka mga suspect turned into state witness. Wala pa ini makita black and white or wala pa iya ma-formalize ini sa aton sini karon nga mga kabombo. No? Kag ini mag-aagi man sa gyapon sa nagakaigo nga proseso, no? Hatagan man sang kay gayunan nga makasabat. No? Si Congressman Teves pananglitan abi kung may mga warrant of arrest na man nga pagwaon in the near future sa aton sini nga mga kabombo. Isa pa gid sa ginalantaw diri karon ni Attorney Noel Palumado nga very interesting pananglitan abi granting for the sake of discussion. Siya gid man ang nagsugo sa napulo ka tawo, hatagan ko kamo napulo ka milyon. Patyon nyo si Governor Digamo. Pero sang tion nga nagsugo siya or nagmando siya sa aton sini mga kabombo, ato siya abi dito karon sa Estados Unidos. Hindi na to sakop sa aton sini nga jurisdiction. Ti pwede ina magamit bilang escape. Sang kampo karon iya ni Congressman Teves. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti sa nahambal na gani naton banwa kung kaisa ang reaksyon bala, no? Sang mga kabombo naton, particularmente sa mga namatyan dito iya sa bahin sa Negros Occidental, sinya nga tiya mo na yung ginexpectar nila nga nagwa na ngalan ni Congressman Teves, una-una ginadua-duahan pa lang siya, no? Tapos nagwa ng pangalan niya kay man sa sandig sa ambush interview sa nga duwa ka mga suspect turned into state witness, ginmensionar Congressman Teves nga pangalan, ting iban sini nagaplang alawas ang emosyon, nagambal nga pumatong ka lang diya sa duta sa pungsod Pilipinas, pusasan ka ginayon, dakpon ka ginayon, prisuhon ka ginayon. No? Pero initanan, hindi mangin posible kay man mag-aagi pa sa nagakaigo man siniya nga proseso. Amo sina iya ang justice system diri sa pungsod Pilipinas, kung paano maghulag sa aton sining mga kabombo. So bantayan naton ang mga major development na tuhoy sa sining nasambit karon iya nga mga kaso kag complaint or complaints, no? Nga gin-file batok sa kay Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Arnie Teves Jr. 1 minuto nakaligad sa takna nga lawna. Sa aton sining nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Daw kasubong kuno iyang ang mga tinaga ni Mayor Jerry Triñas do pilote isang ungka flyover nga ginpanglapdos sa taludtod sang mga na-late sa Infrastructure Development Committee Council meeting. Ay, nano-ano man iban man mga profesional pero late sa ila sini iyang pagsinapol. Ini kay iban pang mga balita, balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from March 12 to 18, 2023. March 18 is the Liberation of Panay. Adlaw nga makasaysayan kag may dako nga sentimental significance para sa mga Ilonggos. Sa sining espesyal nga adlaw, you are invited to spend your Saturday night sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Philippine Army Band sa duha ka oras nga musical show sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa Marso 18. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mag sa iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 19, Domingo, ginaagdang tanan nga magtambong sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration,
magpangamuyo kita sa Ginoo. Nga hatagan niya kita sang kabakod nga tubangon ang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plus wala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sa piyak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinahanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna.
Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan. Kilo, Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sodto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Daw pilote kuno sang ungka flyover. No? Dalag ko. Ang mga tinaga nga ginlampos sa taludtod sang mga miyembro sang Infrastructure Development Committee nga na late sa ila sini nga pagsinapol. Kag what's the latest? Anong development sa sining 680 rather? Now, 680 million pesos ka balor sang ungka flyover nga hindi gyapon mapuslan. May follow-up report si Bombo Angel Tangel. Sa report, please come in. Bombo dyan, nagput nga sang kalayo si Mayor Jerry Treñas diri sa ginpatigayon nga Infrastructure Development Committee meeting o kun ining first quarter meeting diri sa may building ong sang NEDA, which is Bombo Cham, nga ti alas 9 pa lang sang aga kaina. After sang flag ceremony, nagdiretso diri ang alkalde kag wala na nagtambong sang department heads meeting sa Iloilo City Hall and nagdiretso diri siya alas 9 punto Bombo Cham. Yari na diri siya apang ti ang mga miyembro bala nga ginapaabot kun tani gikan sa mga nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno man nga involvado sa mga proyekto diri sa may Region 6. Ang kun tani expected man nga mag-aabot before 9 a.m. and ongoing na ang meeting Bombo Cham kag didto nag-abot ang pila ka mga katapo man sang sining Infrastructure Development Committee and didto gid si Mayor Jerry Treñas man nagpapusna sang kalayo kaya ang pila sa ila ang nag-late na nag-abot and din pamangkot man ni Mayor Jerry Treñas kun nga late ini sila nag-abot kag ginsabat ini si Mayor Treñas Bombo Cham nga nagpatigayon pa sa nga flag ceremony ang pila ka ahensya nila. At the same time, may mga nag-abot nga bisita. Nagsabat si Mayor Jerry Treñas nga ang Iloilo City Hall man in fact nagpatigayon man sang flag ceremony apang ang alkaldiya ari na diri una pa lang. Ti nagambal si Mayor Jerry Treñas nga kung nahuya bala ini siya sa pagka-late niya bala Bombo dyan sa meeting bala. Specifically, ining nakigan man ni Mayor Jerry Treñas,
ang nagikan sa Philippine Ports Authority nga ahensya nga kung tani isa sa mga magahambal man regarding sa mga proyekto nga natalana ang istoryahan diri sa nasambit man nga meeting Bombo Cham. O at the same time tiging nagambal si Mayor Jerry Trillanes nga siya gani mismo alkalde, ari na di siya on time, and how about naman di sa mga agencies na kung tani yari naman at exactly 9 a.m. at the same time Bombo Cham na akigan man ni Mayor Jerry Trillanes ang Department of Energy nga nag-present bangod sa kay via Zoom bala ini Bombo Cham, nagambal si Mayor Jerry Trillanes, hindi tuman ko audible ang presentation nila and hindi tuman ka klaro. Nagambal pa gani si Mayor Jerry Trillanes nga kabarato malang kung tani isang ticket pakadto diri sa may ang syudad sang Iloilo in kaso nga kinahanglan gid bala ang presensya man agud tambungan ining meeting Bombo Cham. Yari aton na pamatian kag antes mo ipabati ang tingog ni Mayor, sino mga nagkalalate, Bombo Angel? Specifically Bombo Cham, ining halin sa Philippine Ports Authority, ang isa ini ka engineer nga kabahin man nga actually nagrepresent lang man sa Bombo Cham sa Philippine Ports Authority nga kung tani lain gid ang magatambong. And Bombo Cham, so amo na ang acting engineering services ini sa asang Philippine Ports Authority. Lawago na itong Bombo Cham sa kahanginan so far ang nakuha natin na pangalan niya baseman sa pagtambong natin diri amo si Engineer Nelson Kaabay, and amo ining akigan man ni Mayor Jerry Trillanes apang nag-express man siya sa pagpangayo sang pasensya sa alkalde. Yari atong pamatian and lantawon bala. Dali lang gid, sino magluwasa kay sa taga PPA, sino pa inakigan? Actually, Bombo Cham ang iban, isa kuha naman ang isa mga representante man sa kilid niya bahin, apang tinagambal si Mayor Jerry Trillanes nga doon hindi tinamit dalang taon nga mga late bala ang nag-alabot diri sa may meeting. And so far, ang sa main kay bali duwa ini siya ka-layer Bombo Cham mo, ang outer layer sang mga tables, ini siya ang out. Ang kuha naman lang iban niya mga katapo nga nag-attend agud nga mangin kabahin man sang meeting kag observation. Ang sa inner nga part gid nga mga directors, mga assistant regional directors, mga importante gid bala nga like kinanglan gid sa meeting Bombo Cham, sila ang sa may inner nga bahin sang mga table, and amoy nang setup sa mga kabombo naton makita man sa Facebook Live kung ano ang setup sang lamesa so far Bombo Cham, and amoy na ang nakuan gid na padalman gid ni Mayor Jerry Trillanes ang regarding sa taga Philippine Ports Authority nga na-late man kay siya ang ma-notice. Supposedly, siya ang mag-present man kung tani sa project balangan ni regarding sa proposed improvement and upgrading sa Iloilo Commercial Port Complex sa Lubok, Lapus, Iloilo City. Alright. Now, ang sa Zoom to, sa anong opisina to inakigan ni Mayor? Taga Department of Energy, Bombo Cham. Department of Energy. Magluwas sila sa ila. Ang iban sini abing late do hindi gid man butang naton, do hindi gid man labing importante do mo sina. Bali Bombo Cham tinag-explicar man ang taga NEDA diri nga amo na may nagpangayo ini pasensya kay Mayor Jerry Trillanes sa pangti ang alkalde nagambal man nga hindi na ni dapat kung tani pagliwaton sa sunod nga attend sang meeting nga siya gani nga chairman si Mayor Jerry Trillanes nauna man siya abot on time kag ang excuses bala just like atong sa flag ceremony sa Iloilo City Hall nakatambong man diri siya on time daw mo na bala nga pasada Bombo Cham. All right, sige. Matian tabi una nga bayan ang pagpangakig ni Mayor Jerry Trillanes. Okay. Saan ba yan? Ilagid sa ton sini nga mga kabombo. Alright, tari ang kabahin sang pagpangakig din ni Mayor Jerry Trillanes sa mga na-late nga katapo sang Infrastructure Development Council. If you are supposed to be here at 9 o'clock, please next time, be here at 9 o'clock. Do not keep people waiting. If your time is also golden, our time is also golden. Do not expect us to wait for you. It's your problem. It's not nice. What is your position?
I'm the acting engineering services division manager. You're the acting Engineering services division manager. service Engineering services engineer. Yes, sir. So you're happy with what you have done? You made us wait? No, sir. We're sorry for that. Actually, You're not ashamed? we are, sir. You should be ashamed. You know, there is no reason for someone to be late. I am also mayor. I am also telling you the flag ceremony. I left everything. If you have something and you have to do something, do it well. Do not let everyone wait. So proceed. Proceed. Jel? Bombo Cham, nabatian sa makabombo naton si Mayor Jerry Treñas and kabahin sang sining first quarter Infrastructure Development Committee meeting ang pagpresentar man sang Department of Public Works and Highways regarding sa updated o kung update nila regarding sa may ungka and aganan na flyover. And so far, Bombo Cham, base man sa pag-interview naton kay Engineer Alfruto, Assistant Director sa Department of Public Works and Highways, iya ginambal nga Bombo Cham nga una na nadaan nilang promesa sa publiko nga by end of the March magakuha na sila sang so far report and ang report sa investigation sang third party consulting firm regarding sa sining ungka and aganan o kun sa ungka flyover specifically Bombo Cham. And aside sa pagtingwa nila, kaya hindi pa sila Bombo Cham makaplastar sang definite nga time frame kung ano ang paghimuon nila nga plano para sa may ungka flyover. Hasta nga hindi pa makahatag sang resulta sa investigasyon ining third party consulting firm, kumbaga mahulat pa gidanay sila Bombo Cham hasta katapusan sang bulan, just like man di sa unang statement man sa nasambit nga sang by end of the March tinguhaan din nila makakuha sang resulta. And dira pa masugod kung ano nga time frame ang pagaplastaro nila, depende man sa ihatag nga resulta, and dira sila mahimo sang plano bala Bombo Cham kung anong sundon nila o kung sunod nga himuon para sa ungka flyover. At the same time, nagpangayo man si Engineer Alfruto sa Department of Public Works and Highways sang gamay pa nga pagpasensya kag konsiderasyon gikan sa mga commuters nga atanan man gusto man makaagi dira and magamit sa liwat ang ungka flyover. Yari ating pamatian bala ang nangintahayag ni Engineer Alfruto sang aton by interview. End of March, of course. End of March kada mo ng commitment no that although ang aton nga engagement sa aton nga third party consulting firm is for 3 months no, but we're expecting no, and that's the commitment nga by the end of the by end of March nga may ara na kita makuha nga recommendations no. Although damo pa inaabi nga scope no sang iya nga engagement, but at least we will be getting already or knowing already what will be the recommendation para we can already prepare for that no, kaya hindi man basta-basta lang mo no. So we're waiting for that. Ang nakakuha na kita sa pondo no, kasi because we're waiting for that no, that we can use already the 2023 funds no, out of the General Appropriations Act, we immediately started the procurement no. That's why nga we were able to already issue the notice to proceed sa ato na winning consultant sang March 3 of this year. Pila ka binugan engineer ang nag-bid three highly technical consulting firms were invited no, and muna out of the shortlisting and of course sang aton nga detailed evaluations ang ilang bid no, that we came out with as consultant no, that will be doing already the activities for UNCA. May sundon ka mo engineer na timeline so far, knowing na may aside sa March, katapusan sa March na pan sa recommendation, ano pagit ang kapain sa timeline ng engineer? Yeah, actually, we will be all of us will be dependent on that, no? Kahit kung anong recommendation, ina siya, no? Because we will not be knowing until magwa ina siya, so that we can do preparatory activities already, no? Kahit it needs some time, no? Hindi man ginabi nga pagkaara na dayon, no? Kasi we have to prepare for that. That's why nga, as we have said, even though nga 3 months ina ang engagement sa consultants, but damo ina ang scope, no? Detailed evaluation and detailed engineering ina siya. But if you will be having that recommendation already by the end of March, at least we can prepare, no? Kag dira kita siguro makaset na sa mga definitive timelines natin because we will be knowing already what to do, no? For UNCA. Nevertheless, sa subong sige man aton improve no sang aton nga
upgrade nga access roads on both sides of the flyover, no? So bungani nagadugang kita features ng mga loading unloading areas, no? And we are also doing some sidewalks already, no? Kay tignan lang taon naton ang need man sa atong pedestrians, no? It's not only using that line for traffic, no? But also for our pedestrians. Last engineer, mensahe na lang sa mga commuters. Siguro sa parts ng DPWH, no, we're not stopping at anything, no. Ngati we're doing everything, no, para tani nga mapadasig naton, mahisan naton tanang activities, no. Although again, balaan man naton that may mga factors, no, that hinders or naga-compel sa aton man nga magsunod sa mga timelines ini, no. But we're not stopping at anything, no. Kay isa lang gid man naton tuyo nga makita naton nga magamit naton liwat, no, ang ining mga vital infrastructure ang ini kiti na testingan na naton tani, no, that it will help a lot. So siguro pangayo lang kami on behalf of DPWH no nga sang jutay pa naton nga pagkonsiderar kag pasensya jutay, no, because it will lead to that, no, mabuksan man naton eventually. Yes. Bombo Champ, patian sa atong mga kabombo. Engineer ginabaton tagid ang ina nga mga statement, but in behalf sang mga taxpayer, in behalf sang mga commuter nga masobra kag lapit na 3 ka tuig nga nagaagunto sa matagsa ka matag adlaw nga nagalabay dira sa ungka nga halin sa ila sini nga puloy-an priska pakatama, pag-abot sa ila sini nga padulungan daog-daog pa ang lubok nga isda. Nagapangabay man kami kita sang konsiderasyon, no, sa Department of Public Works and Highways nga padasig-dasigon Manila. Ang tanan nga konsiderasyon sang taxpayer, pumulutuyo, commuter nahatag na. Bombo Angel, hindi ta na siguro hindi na kita makasugpon pagid sang dugang pangakonsiderasyon. Dapat iya subong kay ang Department of Public Works and Highways together with the contractor kag sang panibago nga contractor dasig-dasigon nila, no? Kung posible pa lang wala iya sang Sabado, Domingo sa ila para nga mapadasig, no? Agud iya nga maubra na kung ano man ang dapat nga ulubrahon para nga mangin magamit or mangin usable, no? Mapuslan ta ng ungka flyover, dapat sinibanwa nga himuon nila ang atanan sini nga mga posibilidad kay man life is short. Basing iban hindi na iya makahingagaw nga mabuksan ang ungka flyover. Basi ang iban magauna na sa aton, no, kag napatay lang sila or nagtaliwan lang sila rather nga wala gid iya makagamit sang ungka flyover. So ang konsiderasyon nga ginambal ni Assistant Regional Director Al Fruto, okay gid na why gina question, how about ginakonsiderar nyo man bala? Paano iya mga taxpayer, no? Ginakonsiderar nyo man ang mga tawo nga 3 na katuig nga nagagunto dira sang pagpugok sa dalagan sang trapiko, ginakonsiderar man ina sang DPWH sa Bombo Angel? Amo na gani man Bombo Cham ang isa sa mga base man sa statement ni Engineer Jose Alfruto nga tanan man sa mga kabombo naton gusto naman mag-function balik ang ungka flyover nga isad to na ginagamit apang unfortunately may mga circumstances gid man nga nangin rason nga until now hindi pa siya magamit and nagapangayo man siya sang gamay pagit nga siguro Bombo Cham to the extent naman sang pagpasensya and konsiderasyon nagligad man nato nga istorya sa Department of Public Works and Highways, nagpangayo man ini sila sang gamay nga konsiderasyon ligad ina sa Bombo Cham sa pagpatawag man sang kumadumduman sa mga kabombo naton sadto kay Councilor Sadri Cabaluna sa iyang komitiba ginpatawag niya ining nasambit man nga ahensya kag si Engineer Jose Alfruto man ang nagtambong nangayo ini sa sang pasensya and konsiderasyon and subong naman Bombo Cham nangayo man ini sa liwat sang another gamay nga konsiderasyon kag pag-intindi man when it comes sa sining insidente o kung nagakatabo subong sa may ungka flyover. All right.
Ini si Bombo Angel Pichilita na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Sa malawig nga tion, may pila ka mga instances nga naglala pagid ang sitwasyon dira sa may Ungka flyover. May nahulog sining mixer, ining truck nga dako, narumpag to ang ginsiminto sini for the kanal, ano na ganit na, drainage. Ang traffic naglawig sang inoras. Di ko lang ma-specify kung pila ka oras, but inoras. Halos sa tagsa ka matag adlaw, wala naganubo sa 1 ka oras kag tunga, 1 ka oras, minimum is 45 minutes. Para lamang nga makatabok ikaw, padulong iya sa Aganan, from city, magi ka sa Ungka, magi ka padulong ka to sa may Aganan, grabe din ang pugok sa dalagan sa trapiko. Ini bangod sa nangin resulta sang perfect partnership sang DPWH kag sang favored contractor. Sa aton sini nga mga kabombo. Nga kung sa din ang nangin resulta sini is palpak iyang proyekto at the expense sang mga pumuluyo. Palpak iya ang proyekto sang DPWH kag sang International Builders Corporation. Ang nagantos iya pumuluyo. Ang nagantos iya taxpayer. Sa aton sini nga mga kabombo. May mga ginpatigayon man sini iyang so-called disponiring, pero before sina antos gyapon ang mga pumuluyo, commuter, taxpayer. Ano pagid sa aton sini nga mga kabombo? Sa malawig na iyang tion, puro lamang agunto, antos, sakripisyong ginhimo sa mga taxpayer. Now, here comes sang third-party consultant sini iyang kumpanya. Sinong gasto? Kwarta naman sang gobyerno nagikan sa mga taxpayer sa pobre nga pumuluyo nga malawig nga tion nag-agunto dira iya sa may Ungka area hasta sa Aganan area. Tidiin dira ang hustisya. Padagaan lang kita permisa, nagapangayo kami sang pasaylo, nagapangayo kami sang konsiderasyon, so on and so forth. Hindi man tani paghimuon sang ahensya sang gobyerno, sang pipila sini ka mga opisyales naton, nga i-take for granted nila nga ti wayman na sa gyapon sa may maymo ang pumuluyo. Whether they like it or not, maagunto gina sila, hulato nila until such time nga mahuman na dira. Ti prangka nga istorya, ang kasubong sina iya nga sugilanon, iya na iya sa mga patayhuya, iya na iya sa mga kapal muka nga tawos gobyerno. Nga way sila iya mahuya, nga ang katungdanan nila way nila natungdan sang husto, inutil sila sa ila sini nga function, kung ano man ang function nila sa gobyerno, dugangan pagid sini iya banwa nga ti. Ang sweldo karon or ang ginagasto sini nga pundo iya man sang pumuluyo pa yan antos. Ginaantosan nila kung tani ining mga proyekto nga magahimo sang ila sini iya nga ways of transportation nga mangin conveniente. Tiyan mo niya nga akon sini karon nga ginapangabay. Kami naman nga mga taxpayer, mga bay, abi. Waay Sabado, Domingo, waay huro holiday, 24/7, trabaho na dira. Kay ginadalian.
Nano iya, why sang sense of urgency ang Department of Public Works and Highways how? Or mamba na lang naton abing ati nano iya waay nahuya ang taga DPWH sa mga taxpayer nga kung tani this is the time nga magbawi sila. Bawi in the sense nga padasigo ng trabaho para nga ti kung may kalayuhon dira, may balakbakon dira, may itukod dira liwat, mahimo na sa labing madali nga panahon. Kay malawig na ang pag-agunto kag pagsakripisyo sa mga pumuluyo dira. Ikabay pa nga ti ikonsiderar Manila, no, ang kasubong sina iya banwa kag hindi lamang iya nga pantuson lamang ang mga pumuluyo. Nanong sistema sinikaron iya banwa, gina-advance ninyo iya kag ano ni annually or every week. Much worst sa aton sini nga mga kabumbo. Every day ang aton sini iya nga pagpinitin siya. Abril pagani ang Biyernes Santo, ang Holy Week. Pero do kasubong iya nga ginapaadlaw-adlaw kita sang taga DPWH sa pagpinitin siya dira sa sinang palpak kag inutil iya nga klase sang proyekto, no, sa may ungka kag aganan area sa banwa iya sang Pavia. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton ining lihok karon sang IPPO director, sa aton sini mga kabombo. Kag lakip na dire ano nga mga proof of purchase bala, ano nga mga produkto ang inyo siniiya nga dapat nga tipunon para nga makapasakop kamo sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo. Ini kang iban pa nga mga balita panumbalikan naton matapos ang pila ka importante nga mga panomdom. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapainas ang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans.
makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution
ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining nga launa. Yari ang mga produkto nga dapat sini ninyo tipunon para nga makapasakop kamo sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Surf Laundry Powder sa aton sini nga mga kabombo. Tistingan ang bagong Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical tests versus Brand X on polyester. Sa aton sini nga mga kabombo, nami niyang Surf Laundry Powder kay gamay lang ni butang mo, mabukal ni kag makuha gid ang tanan sini nga mansa. 1 empty sachet, any size, any variant sang Surf Laundry Powder, laundry soap. Orokan, maayos ang buhay mo. 1 sticker kun kupon nga nagaangkon sang tanan sini nga bombo promo title sarang na gamangin proof of purchase. Bioderm Germicidal Soap, Bat Soap. Ini ang sabon na Biother sa germ protection with cooling sensation. Basta Bioderm, Biother for you. Sa aton sini mga kabombo, muning gusto mo nga germ-free ang imo sining guya, mahamis-hamis, ang bugos mo nga lawas germ-free kag mangin mahumot ikaw. Magpangabon sang Bioderm Germicidal Soap. Now, 1 empty box or sachet in any size and variant. Silver Swan soy sauce, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Namit nga pa kumplito sa sabor sang imo siniyang sudan. 1 empty stand-up pouch or label sang at least 3/4 whole sang Silver Swan soy sauce sa aton sini nga mga kabombo. Sarang na nga mangin proof of purchase. Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid dishwashing soap. Now, Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid dishwashing soap para sa hugasing linis bago. 1 paper ukon sticker label or empty pouch in any size and variant, pwede na nga mangin proof of purchase. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa ka kupon makuha sa kada isa ka gatos nga pagbakal o kung pagprenda sang item sa Our Florete Pawn Shop and Jewelry, the Diamond and Pearl House. Kabombo, ano pang ginahulat mo? Magbakal na sa mga produkto para makatipon sa madam mga proof of purchase. Maghimo kag maghulog sang sinako-sako nga entries kag mag-angkon sang tsansa nga magdaog sang dalagko nga premyo kag pasi ikaw na ang mangin masunod nga milyonaryo. 51 minutos na kaligad sa takna sining launa. Check naton si Bombo Lindsay Buddy. Bombo Lin sa report, please come in. Nag-request, Bombo Cham, si Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Ronaldo Palomo sa 7 Aces Games and Amusement Corporation ang nagaisahanon nga authorized agent corporation na naga-operate diri sa Iloilo sang listahan sa mga lugar diri sa may probinsya na may legitimate agents. Ining isa sa mga tika nga himuon ni Colonel Palomo agud nga mapapasa ang illegal gambling diri sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. Sa pagpakigangot gani naton kay Colonel Palomo, iyaging pahayag nga tiiga require ang tanan nga mga hepe diri sa probinsya sang Iloilo nga magpatigayon sang operation sa tion nga mahiwaloan ang ining mga illegal gambling operators
Sa subong, actually, Bombot Siam, wala pa nakapasa sa listahan ang 7 Aces Games and Amusement Corporation kay Police Colonel Palomo. Pero piking pasalig man diri ni Police Colonel Palomo nga tipadayon ang pagmonitor sa mga kapulisan diri sa may bahin sa probinsya sa Iloilo, ilabi na nga isa ini sa mando ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang ining pag-intensify sa kampanya kontra illegal gambling. Ang presensya sa illegal gambling operators kung aton balik-balikan sa nanging pahayag ni Governor Defensor ang presence or existence sa illegal gambling operators diri sa may probinsya sa Iloilo nagaresulta iniya sang revenue loss diri sa aton. So kung latawon sa data sang Police Regional Office 6 humalin abi no sa January 1 tubtob sang Marso 1 subong nga tuig naka-record ya ang Police Regional Office 6 sang 227 ka mga anti-illegal gambling operations nga nagresulta sa pagkadakop man sa 718 ka mga individual kag pagkumpiska sang 176,000 pesos nga bet money. Timangin gani si Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Leo Francisco nagmando man sa mga commanders lakip na ang provincial city directors na pabastugon pagid ang kampanya kontra illegal gambling. Yari bala, aton pamatian ang pahayag ni Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Ang status ang kuan sang illegal gambling natin diri sa Iloilo still no ginamonitor naton. May ara ay so far wala naman kita di sa mga iban pa no, pero I don't know kung may mga illegal bookies pa nga ara da, but we keep on contacting with the 7 Aces kung sino atong may kundiin ang areas kung may mga bookies pa. And we will be conducting operation on that. Actually, we requested from them who are those legitimate na mga or nasa list nila para mabalaan natin kung sino ang dapat takpo natin. And we will require all the chief of police, those who have now not in the list, they will render operations, legal offensive. Nakasubmit na sila ang 7 Aces? So far, wala pa. Or naka-inform mo na sila ng Na-inform ko that we are requesting the list of those legitimate na operators. Nabatian ang porsyon sa pagpahayag ni Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Ronaldo Palomo. So kung sa bahin pagani sa Police Regional Office 6 una natawaging pahayag ni Police Brigadier General Francisco nga madamo-damo gid man diri sa bahin sa Western Visayas ang mga nabaton nila no nga mga reports na rampant gid Bombot Siam ang illegal gambling, like for example abi ang mga tong-its nga ina bookies dari sa aton sa Western Visayas. So hindi lang man ang bahin sa Iloilo Province ang ginatutukan kundi mangin bilog nga probinsya kag syudad dari sa may Western Visayas, Bombot Siam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade. No? Nagligad to may naka-mention sa akon regarding sa sining issue man bala sa kung sa dinto may pinangdakop to tapos bukis gali itong pinangdakpan tapos may nagtawag pinangbuyan na yon sa aton Perte gabilite no sabi nagakadapat yun man siguro nga ihatag sang 7 Aces gani or so kung hindi lang yun particularly sa 7 Aces no sa may mga lihitimo sini balaiya lihitimo nga business or prangkisa to handle sa mga numbers game siguro mas maayo nga hatagan nyo sang tawag sa gani sang listahan sang inyo siniiyang nga mga empleyado nga aton sino makapulisan kag maghimo kamo sang formal siniya or official ID abi no nga ipauribay nyo ipasuksok ninyo sa inyo sini nga mga empleyado para hindi masalaan sa bukis tapos ining mga empleyado, ining mga nagapataya, kilala man nila kung sino mga nagapataya to kag kung sino ang nagabukis. Tiyan mo kung tani nang dapat pang dakpon. No? Kaya ang mga lihitimo siniya nga mga operator,
sang numbers game, no, ang mga legal operators hambal sang kilala kung makaluluoy gid ini sila kuno Bombo Brennan engineer sa mga kabombo tangaman. Tiki ang ila sining hamalon ta na gid lang ang ila sining income ipanwildo pa nila sa ilang mga empleyado. Way labot sila dira ti alsa ka ba ta may mga bulanan? Oh. Dagko pa ni nga ng bulanan sa may mga bulanan. Sa mga operator sa numbers game. Hindi ko na pangamba kung sa diin. Basta sa aralan nas palibot may mga nagabaton dira bulanan. Oh. Ti buligin nyo man nga maka-income dako. Kay basi mamirdihan na sos madulaan ka mo bulanan. Oh, pero ti amo giman niya, no? Sa ton sinima kabombo. Paano karon makabulig abi? No, kay ti sa small town lottery may ara na dira sang kabahin nga bulig ginabutang sa charity, so on and so forth. No, damo man kung tani mabuligan sila. So paano sinabi karon makabulig pa sa iban kung kulang pagani? No? Ang ginakita sa kompetensya nga bukis or illegal numbers game kag ti i-konsiderar mo man ang mga ginahatagan sang bulanan sa aton sini nga mga kabombo. Ako onyo man na kag sa indi abot na kamo ni rocket. Ti dapat sa aton sin mga kapulisan, no, tinagabulig man ni ang mga operator sa kun ano dira ang sarang sini nila nga mabulig. Ti obranyo man ninyo trabaho kag pangdakpo nining mga nagabuki. So speaking sa mga pulis na mga daan bala nga uniform sa aton sa mga kapulisan ginpang gisi to, ginpang dispose, ginpang destroy, ginpang guba. Now, sa tinutuyo nga hindi na ini magamit sang kung sino man nga may malain sini nga buko, no? Gamiton niya sa pagkomiter sa krimen para nga they can easily they can easily nga makapalagyo sila. They can easily get away with sa kung ano man sinang ila sini nga himuon kay tinako uniforme sila sa pulis mo. Kung madumduman nyo pa previously sa may Mindanao area to, ginagamit, ginapayag, uniforme sa mga otoridad man. Sa aton sino makabombote diriya sa ICPO, gin pasigurado nga hindi na ni magamit sa kalainan, ining mga daan nga uniforme, gin pang dispose, gin pang gunting, gin pang guba. Si Bombo Chari may follow-up report. Sa report, please come in. Gin pang dispose sa Iloilo City Police Office Bombo Champ ang mga daan nila nga mga uniforme nga ginpang surrender man sa mga kapulisan sa bahin iya sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May Sangrines ang spokesperson sang Iloilo City Police Office, iya ginpahayag nga nagpatigayon ang City Police sang pagguba, pagpanggunting, pagpang-shred sining mga daan nga mga PNP uniforms sang tanan nga mga station units kaga traffic units man sa syudad nga nag-surrender sang ila sining mga daan nga uniforme inibangod para malikawan nga magamit ining mga uniforme sa katuntuhan. Bangod suno kaya Police Major Sangrines ining mga daan nga uniforme bawal nga gamiton sang mga sibilyan, pamilya o kung kaparyentihan man sa kapulisan. Kay damo diri nga mga record sa pungsod Pilipinas nga ang iban amo ang nagasuksok sang uniforme sang mga kapulisan, nagapakuno-kuno nga mga pulis kag mag-ubra sang indi maayo, ginagamit para mag-ubra sang krimen kalabanan mag-disguise bilang isa ka aktibo nga miyembro sang kapulisan o kon militar kag pag-abot dili sa sulod sang isa ka establishmento amo ang magdeklarar nga may ubrahon ini nga malain o kon mang hold up. So una suno kay Police Major Sangrines na andan na sang mga kapulisan nga ginahatag ang ila sini mga daan nga mga uniforme o kon mga bayo sa mga migo nila, mga abyan nga nagapangayo kag ginasuksok ini o galing damo ang nagaabuso kag nagagamit kag ginagamit ining mga bayo sa krimen. So pwede gid kasuhan ang isa ka sibilyan nga nagagamit sa mga uniforme amo man pwede sila kasuhan kung nagagamit sila sang insignia o kung na badge o kung sticker man
ginapapilit sa salakyan nila nga pribado nga hindi man gali iya salakyan sang isa ka PNP unit. So ang pagsuksok sang uniforme amo isa gid ka violasyon nga suno kay Police Major Sangrines ara sa Article 117 sa Revised Penal Code. So ang ila tanan ni nga ginpangsunog ang mga uniforms sari-sari ini patrol uniform, office uniform, kag mga conference uniform sang mga kapulisan. So far, suno kay Police Major Sangrines, diri sa syudad ng Iloilo, wala pa man sang insidente o kon krimen nga natabo nga nagamit sang uniforme sang kapulisan para magpanghalit sa mga tawo ining mga kriminal. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May Sangrines. Yes, no, ang aton diri nga headquarters ang Iloilo City Police Office through sa supply aton office nagpanguna sila sa gunting kag pagguba sang mga ginpang turnover bala nga mga daan dilapidated mga obsolete na nga mga PNP uniforms naton. Ginpang may ceremonial kita nga pagguba or paggunting no sa mga uniform nga ginpang turnover diri sa ICPO kag even sa iban nga mga talatapan kangay sa mga traffic section sa mga stasyon naton kay tungod nga ang katuyuan naton sina dira is bawal balaan nga ang inang mga daan naton nga mga uniforme bawal inagamiton sa mga civilian or even sang aton mga parinti or may mga pamilya nga mga pulis dira. Ginalikawan na naton nga gamiton nga ang iban balaan mapakuno-kuno hindi sila pulis mapakuno-kuno nga pulis tapos maobra sila sang hindi maayok ang isang kun ano dara nga mga kriminalidad no kag ang pang hold up gamiton nila sa hindi maayo bla ang uniforme sang pulis nga inda guys kung mapakuno-kuno man sila nga aktibo nga miyembro sang kapulisan or military. So wala na balano kay isang una gina-practice na bala sang iban nga ginahatag nila sang iya migo kay damo ang gusto no damo ang nagapangayo kag ginasuksok Manila galing kay damo sinagabuso ang iban ginagamit sa katuntuhan kag ang worst gid ginagamit sang kriminal. So muna nga gina-remind naton nga actually bawal gid ina under sa aton nga layi kay under sa Article 79 sang Revised Penal Code yara dira na butang pwede makasuhan ang sibilyan sa paggamit sang illegal sang mga uniforme kag sang even sang insignia sang pulis. Insignia kaangay isang mga kuan naton da bala nang mga sticker nga na ibutang mo na da sa imo salakyan nga hindi man na vehicle sang kapulisan or sang any PNP units. And then, wala po sina ang pagsuksok balaan sang uniforme sang pulis, nga hindi ka man pulis, is violation pag ginasang Article 117 sa Revised Penal Code, amo ng usurpation of authority or official function. May pilatanan ka bilog ma'am ang numero sa uniforme nga ato nigin pang dispose. Actually sari-sari siya no nga mga sets of uniforms naton kay ilain-lain nga okasyon or aktibidades o programa may appropriate ina siya nga uniforme nga dapat suksukon mo. May patrol uniform kita, may office uniform, may mga pang attend sa konferensya or meeting o uniforme. So tanan nga mahalos nga mga available nga mga uniforms nga ginpang turnover na previously kag nagtingob sa talatapan sang supply office naton amo to ang gin subject for tearing kag shredding ginpang gunting kag ginpang guba parang hindi na bala magamit liwat or masuksok. Mamutsa? Nabatian sang mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Major Sheila May Sangrines ang spokesperson sang Iloilo City Police Office. So amo inaabot sa why lang tinatani nilagin panggisi to ipadala lang sa iban sining lugar. Nga aman. Oo, pares na bala. Tiko may kilala ka nga US Army, US Navy. Pre, padali man ta dibi ka t-shirt nyo nga US Army kag US Navy. Mga kalo bla na. Inang gwapo nyo na bla pre nga patig pre desert storm lang akon bla pre. Putos na yun kag pagpuli. Oh. May padala.
Hindi man di ka pangsyon hindi man di ang US Navy babalaan makilala ka laban-laban na may parinti na sa nga US Navy, may parinti na sa nga Air Force or US Army. Ipadala ta to ato na biya sa Cambodia. Oh. Galing ito. Nga sa Cambodia, gidi. Ati kay Cambodia na pinsaran ko mo. Din pag hindi wow. Oh. Padala ta to sa Afrikao Pabayuan ta to ka mga nagapang ang mga nagapang bangkaw leon to bla pasuksukan ta ka kapatig pasuksukan ta kapatig ka pulis kaga ang t-shirt na nila mutubran nila pang bangkaw leon kaga pang bangkaw ka buhaya. Diriya sa Pilipinas bawal gid bombo champ magamit ang mga sibilyan sining mga daan nga uniforme may ara gid layi nga nagabawal Yes. siling gani ni Ma'am Sangrines, ignorance of the law excuses no one, so nagakabalaka manini sila nga magamit sa mga krimen ining ila sining nga mga PNP uniform. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Chari Galia sumagpao. Sadto anay Bombo Brinan engineer, damay mga kung may mga parinte ko bala nga pulis. Nasulusulob ko ng ang ilang uniform kay gando man ta sa una nga mag pulis mo. Pero tido sang ulihi, siguro hindi ko ang ayanaw. Pero ang puti nga t-shirt nga binek do ang ayan ko. Ang insert ka mga pulis na bla. Ribinek kag tido mo lang na ang pwede mo masuksok mo nga makita kas publiko, pero kon ang ila sini nga patig, ang ila pagid sini iyang ang uniform gid sini ni isang aton sin makapulisan, hindi gid na pwede bisan iya gani isang Philippine Army, hindi man na pwede kag nagasupak ina sa aton sini nga layi kag sarang ikaw sina nga mapriso kon gina suksok nimo nga hindi ka man miyembro o kon katapo sang anuman nga law enforcement agency sang aton sini nga gobyerno. Ang oras naton 9 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Reggie. Ini si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynayang nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, para sa the most trusted and #1 radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from March 12 to 18, 2023. March 18 is the Liberation of Panay. Adlaw nga makasaysayan kag may dako nga sentimental significance para sa mga Ilonggos. Sa sining espesyal nga adlaw, you are invited to spend your Saturday night sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Philippine Army Band sa duha ka oras nga musical show sa Concert at the Plaza, magasugod alas 6 sa gabi sa Marso 18. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mag sa iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 19, Domingo, ginaagdang tanan nga magtambong sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga atubangon ang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit, muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganang ini nga nutrient ang required agod
mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Afternoon. Welcome sa kahapon namang program. Mga kabombo, kainit ang isang panahon, no? Batsagan tanagid yung tagiti isang init. So, di ka musubo, basi ka nagapalakaton ka mo din no? Sa kainiton, sang dalanon. Wow, I hope nga may payong ka mo or whatever, no? May paypay ka mo din nga bit-bit. Well, anyway, sige hapon, enjoy naton ang ini nga adlaw. It's a gift from God, so let us make the most out of this day. Kamusta ang inyong nanging weekend? Ano ang mga ganap sa inyong buhay? Ano ang mga very significant things yung nagkalatabo sa inyo nga pwedeng ma-share dito sa KOP.
share mo naman. Hindi ka man masiling magmarites. Ma-share ka lang niya. So, i-email ang yung mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sa iban dira nga nagalaga, sige habol-habol and be with me. Mag-play pa lang ako sa aton nga pangbukas na kalingawan sa sininga hapon sa Lunes, March 13, 2023. So ari na, si Miss Lindy Katikista from the Bombo Music Festival Break. This is Tita Regine welcoming you sa Monday edition sang kahapon lamang program. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Sarili ko, makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko Nanggugulo ba siya sa buhay mo? Pues, i-break mo na yan. Lindy Katikista para sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Good afternoon again. Lunes. Unang adlaw sa ato liwat nga pag-inubdanay, dali lang gid bala ang first letter sender naton. Or namin ko, no? Ang first letter nga ato nga pag-absent sa sining nga hapon. Dali lang manawagan ko anay sa imo dira. Breeze sang Barotac. I do not know for whatever reasons ang imo mga pictures na gin-upload diri sa aton na lost siya. Pwede nga ma-resend mo ang pictures para nga mahabol naton samtang nga
ginabasa ko diri sa dili gid lamang madugay ang imo nga letter. I know nga you are on board at isa sa barko mga kabombo, but he said mamatigid sila, matutokid sila. So I just hope nga nagapamatigid ikaw sa buong breeze sang barotak. Why na lost na ang imong mga pictures? Pwede ha, pa-resend please para nga ma-feature man naton ang mga pictures ang ginsend mo diri kag pasensya gid kung nag-istorbo kami dira sa sa imo, but I know nagatipon-tipon kamo dira sa limo sa barko. Ha, sa salamat gid. So sa mga nagatipon-tipon man dira sinaupod nyo. Sige, samtang wala nga nagatipon ang inyong mga istorya, tipunan nyo man. Kag ipadala nyo din. No? I-email lang sa liwat sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Umpisahan na ang pagbasa sa inyo sa sulat ni Breeze asang barota para subong on board. Nagapalaot-laot sa lawod. With matching pictures diri pero na-lost ang pictures. But anyway, nag-start siya sa iyang istorya with words to live by. In every experience, good or bad, learn from it. Take those chances and you can achieve greatness. Whereas if you go conservative, you'll never know. I truly believe what doesn't kill you makes you stronger. Even if you fall, learning and moving on is sometimes the best thing. Being kind is free. Be kind. You don't know how much you change someone's life for being kind. So every day, choose to be kind. Kindness is free. Share it with everybody. Sa tagsa ka mga problema sa aton kabuhi, sa tagsa ka mga pagtilaw nga aton ginaatubang sa mga tawo nga nagadugang bugat sang palasaanon sa aton nga pagpangabuhi, hindi pagkalimtan nga pilion ang magpakamaayo. Kay even if the world teaches you to be ungrateful, always choose to be grateful, kind, and happy. Choose being you. Love yourself in any ways, in any forms. Your health, your mind, your body and soul must be your prime priorities. Just be you. Don't let anyone dictate you what to do. You are the one building your future. Huwag pakabog. Huwag pakabog. Ang kalibutan mapintas. Mag-andam. Pray, help, and move forward. Pasakalip lang ito, di ba? Dear Tita Regine. Di ba, Tita Regine, kadrama sang start. Kag yes, tita, kadramatic sang iga-share ko subong nga hapon. It's all about mental health, depressions, and anxiety nga nasuffer ko recently sa akon nga vessel, nga nasuffer ko bangod sa akon kapitan nga malaway. Tita Reg, disclaimer, hindi ako hikayan, kay hindi man ako kugwapuhan, pero basta. Okay lang tani, if medyo kinapos sa itsura, pero sa batasan nami lang. Bao, Tita Regine, ari na naman ako, hindi gid magpapierde. Kag hindi magpahimunong, hasta nga hindi makasulat sa imo, Tita Reg. Call me. Wala sang huya. Pero yes, okay lang. Masulat lang kuya. Kag bao, tita, mga hiyo gid ako pasensya. Kay lagid ako kapa-interview ligad. Sorry, kid. Kay actually, isang pag-announce mo nga nagdaog ako, nabatian ko. Tapos na-shock ako ta. Kag nagtumbo-tumbo na naman. Pero this time, la na ako nakabunggo kung sa diin-diin. Kay syempre, ara ko sa talamnan ta. Naglubong naman tiil ko, kag natipalo sa lutak. So sobra ko kalipay, kag daw hindi ko magpati. Kay syempre, nagdaog na naman ako for the second time around. Kaso sayang, kay Tita Regine, wala ako kapa-interview. Actually, may mga ring lights na nga nakapwesto, kag ang mga radyo, damo na nakatutok, kag naka-high volume gid. Kag ang akon mga pakaisahan, gen Bluetooth pabala sa sound system.
Kay bisan la ko sila gin-inform. Balaan nila nga ako mapa-interview. Kay ang hinablos ko nga isa, tama ka Marites, sa gaya panugid. Ti, damo nag-abang. Kag sang pagkabalo nila, nga la na dayon, hambal ko, no abilit na ako nga naka-reply, kay same issue tita. La ko naman na check email ko, kay syempre hina signal sa uma. Sige lang bawi next time. But for now, Tita Regine, hindi lang ako anay pagpadauga Grabe. Kaya syempre on board ako, kag basi masayang naman ang 1K. Joke. So tita, baw, do permila ni diretsuhan na how. Bale, ginatamyaw ko gali ikaw, Tita Regine, sa maayong adlaw. As well as sa tanan nga listeners and viewers, saan mang panig ng mundo. Araw man o gabi, tanghali man o dapit hapon. Ako gali si Breeze, nasa tamang edad. Wow. So, more Tagalog kita for today's video, tita. Video with matching W sa punta nga spelling. So, bali noong time na nanalo ako, Tita Regine, my skeds are quite hectic. Kasi ang processing my visa, documents, etc. At ako'y sasampa na naman. Ilungguhon ko na lang gani, So, ilunggahanay na lang kita for the next videos. Tita, bale, gintawagan ako nga mabalik na naman. Kagang joining place, Suez Canal, Egypt na naman ang lugar. Nga kung sa diin, hindi ko na gusto magbiyahe. Kay mamoreset amon kagid. Gusto ko nang bumitaw. Namin nga kanta. Kaso, wala gid mahimo, didto gid maagi. So, since bago lang tapos holidays, so medyo napagastos tayo doon. Kaya kailangan na naman mag-replenish ang budget. Gani, ginsampahan ko na lang bisan balaan ko na nga mabudlay didto. Kay ang pensar, money, taas ang exchange rate. Pero subong, tugunubo na naman. So, bali, Tita Regine, gintawagan ako, second week sa January. Kaya supposed to be, mga ends ng December 2022, ako masampa. Kaso, gintanggihan ko. Kaya hambal ko, mangdinagyang pa ko. Tapos, ang ikaduha nga tawag, hambal ko, madisko pa sa Barrio Fiesta sa Amon. Sa ikatatlo, hambal ko, malantaw pa ko sa Miss Universe 2022. Pero sa ikaapat, naubusan ako rason. Nagpa-Manila na lang po Pag-abot ko, hectic na naman ang sked. Kaya syempre, 3 days na lang, flight ko na. La pa ako kompleto sa gamit. Medyo nasubuan pa ako, kaya tibayaan ko na naman si tatay. Kaso okay lang na Importante, ang milyones nagahulat. Joke! Basi damo mangutang kag basi magambal hambog ako, joke lang na Kag basi kung sinuda may kwarta, ako na lang mautang kay need ko. Tapos ang isa pagid ka nagapa-worry sa akon kay baw. Maupod ko daw, kapitan ni strikto. Tiambal ko baw, daw mapapasubo tayo nito sa trabaho ng husto. Pero sa isa ka side ka brain ko, magtatrabaho lang ng naaayon sa sweldo. Huwag pilitin. Kung ayaw, baka pumayag. Tapos maliban sa kapitan, nga according sa mga chismis, stricto, baw, may right ship inspection na naman. La na naman beauty rest. Almost 18 to 20 hours nga awake na naman. More adjustments pa sa time zone. So, bale, nag-antigen test na ako. So, January 20, 2023, nakinulbaan naman ko yata. Kay diba, sa una, nag-positive ako. Kag isa pa na, ubo na naman ako. Pero sa mercy na naman ni Lord, okay man, kay negative na. So, natuloy gid ang ako nga flight, tita. So, nag-connecting kami sa Riyadh, Saudi Arabia. So, na-check na naman ang isa sa mga travel list countries. Biyahe, 11 hours. Ang flight, kag sa favorite ko nga airline.
ang Saldia. Before nag-flight, damo na naman funny experiences. Like, before kami nagpa-airport, grabe, hindi kami kakuha sa salakyan. Kay rush hour na kami gin-dispatch. Kagdugangan pa, nga baw Biyernes, agawan magkuha taxi or salakyan magpa-airport. Bale, 11 kami kabilog masampa. Ti nagbulagay sa salakyan. Actually, may service kami tani. Kaso coding, ti kanya-kanya kami Nauna si fitter, upod iya misis, tapos sunod kami. Fitter yaya as in fit ha, F-I-T-T-E-R. So pag-abot namon sa airport, okay man, syempre as usual, sobra na naman ang bagahe, bukad na naman para mapanghalin ang mga dilatas. Kaya may upod ako bag-uta, kadet, ti damo-damo iya dala, ginaalalayan ko lang. Kaya syempre, I remembered before, same story. Amaw man ako na, kadamo magbagahe. Subong, mga 41 kilos na lang. Daw, ano man nga, dala namon, amon balay. So, amon nga kapitan, nauna na check-in. Kagkadto sa immigration. Tapos ara na sila sa boarding area. Samtang ako ginbayaan niya. Hala, pakadto pakari. Kaya ang iban ko nga upod, nagka-problema pa sa immigration. Ako nagay asikaso. Tapos nagtinawag pa siya sa crewing, padugay kuno sa akon. Pero syempre ako, kay buot pa, nag-approach ako sa iya, kag nag-sorry, and explained to him what happened. So, nag-flight na kami pa Saudi. Pag-abot naman sa Saudi, layover, mga 5 hours, and then, flight na naman pa Cairo, Egypt. Medyo strict gali ang pa-Saudi, kaya syempre, I know nga makarelate mga OFWs dyan. You knew what I mean. You knew what I meant. Ay, ako hindi ko mag-gets. How I wish gets ko. Anyway. So, pag-abot sa Cairo, biyahe pa by land. So, ako dating gawi, TikTok and selfies. Cherishing every moment. Nag-travel sa desierto, kag nag-hotel. In fairness, wala traffic dito, kag wala man may nagabawod nga overpass. Pati amo niya, dalasa mo pa. Hotel for 1 night. Tapos sampa na sa barko, in transit lang ang pagsampa. Saka sa tugboat, kagrabe na naman nga bukaray bagahe. So, the stress is on. Pero ako composed man gyapon. Kaya gina-reserved ko pa. Pag-abot sa barko, 8 a.m. sa January 2022. Bautita, ang una ko nakita, ang agent nga nagtampa to bala sa akunta sang linibo nga euros. Pero this time, wala na niya ako gintampa. Friends na kami. Kaysa tuod lang ta. Di na ka-ready na yaguya ko yata. Itaya, just in case, tampaon niya naman ako sang kwarta. Kasadya, same ba? So, mga few days, okay pa si Sir, si Captain R. Actually, ang name niya ni wala hero na. Pero, hays, diriya sa barko, daw maribelde ka sang iya ugali. Hamakon mo ta, na sang January 23, nag-start na siya pakita true colors niya. Ako since bago pa lang kasampa, nag-adjust pa. Kag nag-familiarize sa mga equipment, mga simple and basic lang ng mga settings, Kag siya gusto niya balaan mo na agad. Kaya siya abita, bale, diri na siya naghalin. So, nagbalik lang siya. Tiyan mo na, nga medyo kabisado niya pa. So, ako, kag ang mga upod ko, medyo nagatalang pa. Everyday to, nagapaninggit siya. Nagapamuyayaw. Kagusto niya, siya lang permi inchakto. Siyempre, stress siya siguro kay may inspection agad pag-abot namon sa Mormugao, India. Kay dito amon discharging port. Ako composed man gyapon. Bisan hindi akon sala, nagasorry ako. To the point, nga tanan na lang nakita niya. Pati ang paghambal ko sa walkie-talkie Ilonggo,
Ginawarningan niya kay siya abita taga North. Ti actually damo man ko nakapitan nga taga North, pero buot siya lain. So grabe ta, mga almost 2 weeks gid nga 3 to 4 hours lang sa isa ka adlaw tulog ko. Kung may ara pagid guro nga superlative word sa super stressful. Kung may ara guro nga over super stressfulness. Amo gina ma-describe ko tamo. Pati akong pag-iisip wala na sa tama. Ay do nagalutaw ako. Tapos hindi ko katulog. Wala gana magkaon. Kay may mga bagay kung kisa. Hindi siya gusto solito na naman. Tapos kung hindi mo pag-ubrahon, hambalon niya ikaw, nga wala mo ginubra. Di kung ubrahon mo naman, hambalon niya ikaw nga, wala nagahulat advice. Timbak ko sa koglingon ko, di na kuya malugar. Kag may patasan pa na siya, nga kung nabudlayan ka, pleasure sa iya. Ay tuon. Tapos ako ba'y bisan depressed na, kag stressed, ga-smile man gyapon. Gid ako gakusmod. Kay hindi ko gusto magmalam. Kag health is wealth. Amo na balata. Ang sa kanta nga, kung ang kalungkutan ko ay kasiyahan mo, kung ang pagkagapos ko ang kalayaan mo, kung ang paghihirap ko ay siyang lunas dyan sa puso mo, paano na lang ako? Ara pagita nga ginabalan niya ako mango. Baw, do nagtagring gid akong dulunggan. Do nami nagid magsabat. Pero oops, nadumduman ko nga kinahanglan ko pa kwarta. Ginpabayan ko na lang. Nangamuyo na lang ako Ay Lord, patawara lang siya. Kaila siya nakahibalo sang iya nga napang obra. Same lang ang nareklamo sa amon mga upod. Nung kisa naisipan namon nga magpadala complaint form sa office. Kaso naisip ko nga may pamilya man siya. Siguro Tita Regine, hindi sadya iya childhood or traumatic. Kay do permi siya akig sa kalibutan. Ang iya batasan, tama pang kutya. Tapos nag-down sa tawo. Kag nagapang personal siya. Hambal ko, if someday, if I will be in his position, I will not do the same thing. Kaya in the first place, hindi ikaw ang nagapasweldo sang tawo. Hindi ikaw ang tag-iya. Kag you can't run a ship by yourself. Tama. Ani ma-realize niya, nga sobra nagid iyaya. Tapos hindi pa na siya sugot, na pagtapos trabaho, nag-smile ka, uy hala. Dapat siya pagtulog sa imong, do kapoy kagid. Ting ginaobra ko, kuno abi, kapoy ko, tapos gusto ya, nagalamugo kaya ako balata, kung maligo, pag doon nakaporma sa duty, dumudamo, o kaya job order. So, ginaobra ko, nachismisan ko lang siya sa nagkakalatabo para ma-divert attention niya Tapos hindi pa na siya gusto nga mag-get together. Tibalan mo ta, halos Ilonggos kami ti siya lang taga Norte. Maluwig-luwig pa ini sulat diri sa aton ni Breeze sang Barotag, and we're still waiting for the pictures. Actually, naka-atpid siya, nadula lang, hindi lang ma-retrieve subong, no? Sige lang, let's be back para tapusin diri ang sulat ni Breeze ang Barotag. Mga kabombo, kaupo din niyo si Tita Regine on the Monday edition sang kahapon lamang program. Magapanubalik ini pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts.
Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon? Kaya padayonon natin today mga kabombo. Very interesting ginashare diri sa aton ni Breeze ang barotak. Pasensya gid Breeze ha kung hindi ikaw ready dira nga mag-send sa imong mga pictures. Pasensya gid ha. But anyway, if may follow-up letter ka sa imong ginsend diri sa aton, please resend ang mga pictures kay i-show ko siya sa gihapon ha. Bisan sa next time na. Anyway, sa pagpadayon natin mga kabombo. So Tita Regine, tapos one time, nag-request kami provision stores. Baw, ginpa-check niyo gid kung may bitsin nga gin-order si Mayor, ang amo niya chief cook. Nahadlok siya nga bitsinan. Kay ano man abi, kay ginsagay at chismis si cook, naklain magluto mo. Ti, hadlok man siya gali nga bitsinan. So Tita Regine, nag-investigate ako. Kay gali, nga amo na siya, kay very traumatic gali, sang naagyan niya sang una. Ginapabudlayan siya sa mga opisyal niya, kag mga Ilonggo. Hindi man ako kahambal nga, sir, 21st century na, hindi ka na magdumot. Hindi mo na uro nga daw, hindi ma-drawing tsura mo. Dapat chill lang. Di subong Tita Regine, same story. Pero wala na ako gawa nagapastress, kag wala na nagasala-sala. Kay Tita Regine, don't dwell on what went wrong. Instead, focus on what to do next. Spend your energies on moving forward, finding the solution. Ang pag-share ko nga ini Tita Regine, kag ang pag-istorya ko sa akong pamilya,
nakapabuligid balik sang healthy mind ko, Tita Reg. Kag nagakaon na ako inchakto, tapos makapamensar na ako inchakto. Kag isa pa, naka-adjust na naman kami. Kag makatulog na ako sang maayo, kag muok, kag huugali. Huupagid ta, dugang pagid aking niya, kay nagtawag office, i-promote ako. Kaso I decided na lang to decline the offer. Kay kung siya man lang, madulaan, kagid motivations, ginkontak ko naman office regarding why I turned down the offer. Kag syempre, la ako siya ginbagsak, ginambalaan ko lang, hindi ko pa kaya. Another realization, tita. So true. Hindi gali tanan nga tao maging happy sa imo success. Kanugon tani, kaso sige lang himakason ko gid kag ipakita sa iya nga bisan ano kakalain sang batasan niya, na respeto ko man siya gyapon. Kay hindi siya magsugot di sige lang sayang lang, pangamuyuan ko na lang. Masakit man sa part ko, I may be smiling, but I am totally broken inside. Tita, yung pangabudlayan kumantani, kaso sige lang There's always a rainbow after the rain. Kung wala rainbow, hindi na paghulata, ay basi gabi na. Keep going lang. Show him that I deserve something, showing kung ano ginsayang niya. Natapos naman ang inspections, kag naakig na naman siya. Kaisa lang akong deficiency sa akong ni department, ang iyaya damo. Nawala kagid pakantuan sa iya Pero sige lang, pangamuyuan ko lang ang magbago siya. Kag tani ma-realize niya nga hindi siya gusto sang tanan. Kag ma-realize niya nga libre lang ang maging mabuot. Baw, Tita Regine, huugali. Naglabay na naman kami sa pirate area. Kag ginhabol na naman kami dira sa Gulf of Aden, Yemen part. Wala pa kami armed guard, kaso syempre, madasig man kami nakatawag sa maritime security. Sa kaayo ni Lord, wala man kami na subong ta, pa-Russia kami, maagi na naman sa Red Sea, kag Black Sea, pati Mediterranean. Ti gasno dito, update ta lang kata if ano na naman ang ma-experience namon. Tita Regine, balaan ko, dugay pa kami mag-upod, pero kung magsigi-sige ni siya sang batasan niya istoryahon ko gini siya mo in a very nice and professional way. Kagkong kisa, magsagay siya kayaguta, gasmay lang ako enigmatically killing him with kindness. Basta si Lord na lang bahala. Kag kakayanin para sa ekonomiya, kag damlag sang pamilya, Aruba. Kag amo man nga contract ko ang very hectic ang sked sang vessels. Kay do naga-European tour lang kami. Kay halin kami India, maagi sa Swiss, Egypt, Pavatica, Greece, Canal de Malta, Skagen, Denmark, tapos pa Ust-Luga, Russia. UST? Luga, Russia. Malamig kaayo kag snow. Tita Regine, may upod na naman ako, Russian kag Greek. Ang Russian, Tita Regine, ang bata, si Ralina Arapova, Miss Universe Russia 2021. Ay, tuon. Palantawon ko na naman sila kay syempre kabalo na sila magtagalog. Di dasig na lang ako mag-translate, kag hapos na, kay hindi na English. Tita Regine, please read March if possible. Thank you. Kay mamati ako kag ipabati ko kay Sir Char. Stay safe, Tita Regine. And Tita Reg, hasta na lang diri anay ang akong sulat. Sorry kita if malawig, basi kinapoy kagid. Mamati gid kami tita. Live na live diri sa Luga, Russia. Saliwat. Breeze sang Barota. Ay, ariyo, Chief, Engineer, aritani, may mga descriptions siya sa iyang mga pictures, like me with my bagahing of 41 kilograms outside Cairo International Airport, medyo haggard.
after almost a day and a half na biyahe. Imagine nun na lang ni Anay. Nadula ang iyang mga pictures. And then attached photos taken during our familiarizations on board and anti-piracy attack drill. And the pics sure live in Russia. Russia is safe. P.S. Si Sir Tita, naka-white kag short gray, fourth from the right. Sayang, di natin makita si Sir. Papas B, breathe ang barotak. Ayan, ba't sa imo? Ikaw pala, the manner that you write your story. Siguro ka age mo gid si Miss G, kay amo gid ka mo magplastar. Amo na gid man ni siguro ang mga millennials, no? Ang pagplastar ba na as in ka very candid, ka very honest, and then basta ka light lang gid ka makayuhom ikaw permi. But anyway, sige lang, you know what? Kadamo man bala no, apisar nga tisling mo gaugtas kada naghatag sa imo sang hindi nga manami nga mental health state ang imo nga boss, pero sige lang kay nga aman. Actually, kadamo ka ipasalamat sa iya. For him being him, nga because sang iya nga ugali, sang iya nga manners, sang pag manage sa inyo, pag-leader sa inyo, one, you became closer to God. Kaya sa kaugtas mo bala, kag wala ka man sa may mahimo, siling mo, so ginapangamuyo mo na lang. See, you became closer to God. So thank Him for that. Secondly, diri mo man no nga mas nakilala ang imo nga kaugalingon nga kadamo ka man gali isang come up nga mga ways, mga solution para nga sa gihapon, no? Nami ang imo nga mental health, mangin manami ang imo nga tulog kag you learn, no, kung paano mo nga i-deal ang ini nga klase ng tao. Well, hindi natin ma-deny, there are mga difficult people. Kag you said, nga do traumatic, gali ang iya nga na-experiencehan sa una, kay do binudlayan man siya, do ginpabudlayan man siya, sa mga nanging kaupod niya, nga mga Ilonggos, gali. So, base may biases siya, no, sa mga Ilonggos, nagdugang pa kuya. Well, anyway, but that is a possibility, no? But you are right. 21st century na, hindi man ikaw to yan, no? Ang isa sa mga people nga nagpabudlay sa iya. Mula na galing siya, wala pa naka-move forward. Pero sige lang, gogi ko balaya sa ibagin mention nga, kill him with kindness. I know of a friend. Nagambang sa ako sa una nga, ay, Rich, sige na lang. Kill them with kindness. Kag-correct din siya bala kay kanami gid man, no? Di ba ano pa siya abi kung sa gihapon ginabasosan niya kada, so all smiles ka lang gihapon sa iya, di ba? And then because of him na-learn mo, no, kung paano nga i-separate ang imo nga personal sa imo nga trabaho. Siya every time that you see him, he's just part of your work, but it doesn't mean, no, nga ti ma-occupy kag ma-atake yan nagid ikaw ya personally. No, don't allow him to do that sa imo. Trabaho lang na siya gainop danay lang kamo dira because of your work, but your life is still your life. Kag dapat hindi mo, no, pag kumbaga ihaboy sa iya ang imo nga happiness. Di kung hindi siya happy nga allow mo nga hindi ka man mangin happy. Kung hindi manami ang iya nga modo nga automatic, hindi man mangin manami ang imong modo. Hala ka lang daw yan bala TikTok. Ano ganitong favorite mo TikTok? Ting-ting-tang. Abi share. Share diri sa amon. Para nga makayuhom-yuhom ang comedy. But anyway, no, those are things nga pasalamatan mo gid sa iya. Kadamo mo sa wisdom behind this. Amo na ganino, kung tagaan ikaw sa isa ka mabugat nga sitwasyon, isa ka mabugat nga circumstansya, ipaupod ikaw sa isa ka difficult na person, behind that, damo-damo actually ang itudlo sa imo. Si subong kabalok na mag-manage, 'di ba? Sang ina nga sa isang tawo. Kabalo ka naman, no? Kung paano tudloan ang imo kaugalingon nga hindi so much maapektuhan kabalo ikaw magbutang sang distansya. Trabaho ka lang ya. I still have a life after work. No, di ba? Kumbaga, which is very true. So, hindi pag-iubos-ubos, hindi pag-ugtas,
Siya lang niya ang paugtas, ay siya lang niya ang maugtas da. Kung gusto niya nga magugtas. Ikaw ya, sige lang, pretend, no, that everything is okay. And sometimes sa Manila, di ba, it's okay not to be okay. Kung hindi ka man feeling okay for that day, sige lang next day, pwede ka man nagyapon makabawi. Hindi bala? And you know what? Kanami, gid bala sa imo pa lang itong mga words to live by. Actually, ara na to ang answers. Sa imo subong nga gina-share diri sa amon. Ang tanan nga mga kinahanglan mo nga encouragements, tanan nga kinahanglan mo nga motivations, ikaw man bala ang naghatag diri sa amon. So that means, no, nga you know how to handle this thing. And why mo man, basi after sa kontrata, nyo maging best of friends ka mo ni Kap, di ba? O try mo, di ba? Ka-funny sa imong nga tawo, kasadya sa imong nga updon, kag all smiles ka lang yan sa gihapon, even though stressed ka, ay basi marabon mo man ni sa iya. We can never tell, di pala? Basi at the end of your contract, kamo pa nga duwa ang maging best friends. What if matabo ay han? Will you tell us, ha? Update mo gid kami diri. Halong ka dira sa imong mga pagbiyahe, breeze ang Barotac, and about the pictures, sorry gid, but we can show it the next time nga ma-resend mo na siya. Thank you so much. Oras naton, mga kabomba, it's 4 minutes after 3 o'clock. Ang mga istorya nyo dira nga tapos na, kag pwede na nga mapalabot diri sa KLP, pwede ina nga ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or pwede man nina ang ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige lang, I know nag-enjoy ka mo, na-entertain ka mo, kag na-motivate ka mo, may mga na-learn ka mo, bisan isa lang ka story ang ato minahatag sa inyo sa saninga hapon. We hope na makabawi kita, we can give you more stories tomorrow. So madami nga salamat sa inyo. Sa gihapon, ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.